Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscles.
The Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sa hapon, mayang hapon Baco Bombo, Negros Occidental, sunod sa Bacolod, Gabilog, Gawasar, Visayas. Nagaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Huwebes o kon Biyernes, Nobyembre 4, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it. Christmas countdown may nabili 51. Ang DSWD nagapangita sa volunteers nga mang-repack sang dugang nga family food packs para sa mga survivors sang Bagyo Paing. Public Elementary School sa Bacolod mansig kuha sang school supplies nga ipanagtag sa mga estudyante. Force multiplier nga nagapakuno-kuno nga abogado kag nagapangilkil sa isa ka petition arestado sa entrapment operation. New People's Army nag-ako nga sila ang nagpatay sa 30 anyos nga lalaki nga nagabantay sang bus sa syudad sang Sipalay. Kag karon mga kabombolito na kita sa madetalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagahinyo ang sugar industry leaders sa Negros Occidental kay President Bongbong Marcos nga pasakan ang suggested retail price sang refined sugar agod nga makabawi man ang mga planters sa halit kag ginbilin sang Bagyo Paing. Sa TV sang Bombo Radio kay Manuel Amata, presidente sang United Sugar Producers Federation o kon UNIFED, nagpasugot sila sa to nga panabuon sang 70 pesos ang presyo sa refined sugar labi na sa mas supermarkets. Apang bago sa naglabay nga bagyo kag nabaan ang maplantasyon sang tubo, nagadubo ang produksyon sang 10% kada sako. Bago sini nagapanawagan sila kay President Bongbong Marcos pasaka presyo sang kalamay nagikan sa 70 pesos padulong sa 85 pesos padulong man sa 90 pesos agud nga mangin sa 1 pesos ang meal gate price. Suro sa UNIFED President nga nagsulat na sila sa presidente angod sa ingyo kagin kuha na ang tanan nga marekomendasyon angod diriya. Suro kay Lamata 2,800 tudtob 2,900 na lang ang meal gate price sang kalamay subong bagong tunga-tunga na sa milling season samtang mahal naman ang presyo sang abono kon 70 pesos. Ang retail price ang refined suno sa Kailamata mahimo na lang 2,500 pesos ang meal gate price ang raw sugar. Samtang 85 pesos tubtob sa 90 pesos naman ang retail price sa refined sugar. 3,000 ang meal gate price bagod madamo pa ang mga ginagastuhan sang nagapa-refine sang raw sugar tubtob nga makalabot ini sa merkado. Sang nibulaan ni Lamata nga may mga retailers pa sa Bacolod nga nagabaliga sa refined sugar sa balong 1 ka 2 ka pesos kada kilo ginapanindugan sini nga dapat parabuon ang presyo bangod tunga-tunga na sang galing. Panawagan kami sa presidente nga ang iyang pamaligyan tag 70 dapat ang SRP ang suggested retail price mo 85.90. Puligan niya tada. Iti way man tagapangayo nga i-subsidy kita or mangayo kita sang kwarta o kunano wala. Kita ya mapian-pian sa aton problema basta buligan nanta nga ang SRP mo 85.90. Ang kabayan sa pagpahag ni UNIFED President Manuel Lamata. Samtang aminado si Lamata, presidente sa United Sugar Producers Federation o UNIFED, nga dako ang halis ang Bagyo Paing sa Negros Occidental bangod sa pagbaha. Kung mabaan ang tubo, suno kay Lamata nagaluntad ang inversion kung sa dinyara ang mekanism nga nagabalik sa pagkabata ang tubo bangod mas sobrahan sa tubig nga nagaserbe nga patimaan para diri nga kinahanglan pa sini nga magtubo. Palan mo bombodan, basta bahaan ka gani. Ang tawag sinada inversion. Ang tubo nagabalik sa bata. Ay abi matubo siya mo kay nga aging tubian mo. Oo. Iyan na mekanismo ang tubo. Hindi ko nilang ulang scientific ni. Ang tubo basta parinti nga pwede nga wala yan. Si UNIFED President Manuel Lamata. Samtang suno kay Lamata, mas barato ang presyo sang kalamay, 3 ka tuig ang nakaligad bangod mas barato pa ang produktong petrolyo, abono kag iban pang inputs. Sa amo nga tuig,
800 o kung 1,800 pesos tubtub 2,000 pesos ang meal gate price ang sakos ng kalamay. Apang kung ibalik sa nasambit nga meal gate price sa 1,800 tubtub 2,000 pesos, hindi na lang magtanom sang tubo ang mga planters bago dula sila ginansya. So kalamata, nagmahal ang presyo sang tanan ng mga balaklon, kag nagmahal ang production cost kung sa diin ang karabaw nga sadto nagabilis sang 30,000 pesos ang halos nagdoble na. Samtang kapin sa 30 milyones pesos sa valor sa food packs kag cash assistance sa ginpanagtag sa Department of Social Welfare and Development sa mabiktima sang Bagyo Paeng kag karon ginulat na ang dugang nga 50,000 pesos nga ayuda. Sa TV sang Bobo Radio sa kay DSWD Undersecretary Alan Tanhusaya, gusto ang pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa paghatag sinis instruction sa pre-positioning sa food assistance sa labi na sa Katalagban. Sunod kay Tanhusaya, kaupo sa mga food assistance sa paghatagban sa cash assistance kag mga hygiene kits sa Bilog Region 6 nga apektado apang sa karon malapit na sa mga maubos ang relief pack samtang sufisyente pa ang cash assistance. Bangod nga na o kon madamo sang kinahanglan nga ripak ginainganyo ni Tanhusay ang gusto nga magboluntaryo bulig kung sa din nagakinahanglan sila sa kapin sa 20 ka mga volunteers sa kada adlaw nga bulig sa anom ka probinsya sa Region 6 nga inalkipan sa Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo kag Negros Occidental. Giinpermana ni Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo apabakal sa dugang nga food packs nga iga-deliver sa Region 6. Kag para naman sa mabiktima nga nalunod sa Antique, suno sa kay Tanhusaya, ang DSWD ang nagatag sa Bureau Assistance sa pamilya sang biktima. Maraman sang bastante nga pondo nga pagagamiton tubtob matapos ang tuig. Nagbunga yung instruction ni Pangulong Marcos magkaroon ng prepositioning ng mga food relief assistance kasi ito talaga yung pangangailangan. At sa DSWD, meron kaming kasabay ng food relief assistance, cash assistance. Paubos na kasi ang existing sa region. So, nag-commit tayo ng additional 50,000 sa buong Region 6. At yung ating cash naman ay sufficient pa. Pagka nag-anunsyo pag-asa na mayroong papasok ng bagyo, naka-standby na kami dito sa Central Office at ready for deployment. Si Department of Social Welfare and Development Undersecretary Alan Tanhusay. 1,524 ka mga estudyante sa Mandalagan Elementary School ang magabaton sa libreng school supplies gikan sa Bacolod City Government. Sa interview sa Momo Radio kay Leo Seralbo, principal sa Mandalagan Elementary School, tuman ang pasalamat niya sa mga school supplies nga batunon sa mga kabataan bangod ako ini nga bulig para sa mga ginikanan kung sa diin ang budget para sa gamit sa eskwelahan ay gabakal na lang sa kinahanglanon sa sulod sa balay. So kay Seralvo, gid na ba siya nga kung nagakabalaka ang gobyerno sa Bacolod sa mga pumuluyo apang ilag na trabaho ang pag-arkelas ng service para makuha ang school supplies sa Bacolod City National High School kung sa diin siya bilang principal kaupod sa mga manunudlo sa eskwelahan ang naghatag sang budget para makakuha sang salakyan. Apang ilaman ginalauman nga mas maayo kung mayara sang service nga magagikan sa syudad. Mensahe ni Seralbo sa mga gidikanan nga hindi pagpabayaan nga mag-absent ng ilang kabataan bangod nga ginhatagan nila sang importansya nga nakahibalo magbasa, magsulat kag makilala sa mga numero ang mga kabataan. Sa karon ila ginasusolusyonan ang kakulangan sa classroom sa pag-renovate sa ilang library nga mangin isa ka classroom. Kagilaman ginakayo ang mga guba nga bangko para makakomodar ang tanan. Magabaton ang kabilugan nga 1,524 ka mga estudyante sa Mandalagan Elementary School sang supply sa adlaw sang Lunes ukon Martes. Makabulig ini alibantar sang ila kapagadawon kay imbis ka magbakal sang mga school supplies, ibakal nila sa mga kinanglanon na lang sa ilang tag sa panimalay. Ang tanan nga kabataan halin sa kindergarten to grade 6 maka-avail gid sang school supplies o makabaton gid. So mangita pakita sang arkilahan karon sang salakyan nga mahawling paliyog hindi kid papapsina ang inyo kabataan. Kay subong nagabira-bira kita pabasa, practice sulat, compute sang numero. Si Leo Seralbo, ang principal sang Mandalagan Elementary School. Hugot ang pagbantay sa Salay City Police Station sa palibot sa syudad karungan sa pagsugod sa mga aktibidades sa angot sa kapistahan ni San Diego tubtob na sa highlight sa Nobyembre 13.
Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sa Silay City Police Station na may mga kiosko, kalanaan, kag maperyahan na sa palibot sang Silay City Public Plaza sugod sa Oktubre 24. Suno kay Daroca, may bastante nga personnel ang Silay City agud nga magatag sa seguridad sa mga naglagaw sa plaza kung saan handom sa police station nga wala sang may record nga insidente kaangay sang pagpangawat o snatching. Magalibot man ang Women's and Children's Protection Desk agud nga maraway sa mga kabataan nga nagalibot agud nga magayo kayo. Suno sa hepe dalon ang mga kabataan sa police station kag pakaunon agud nga hindi na sila mangayo kayo. Duha ka semana aktibidades sa Silay halin sa Oktubre 24 tubtob sa Nobyembre 13. Naghinyo man si Daroca nga sang augmentation gikan sa First Negros Occidental Mobile Force Company kag Regional Public Safety Battalion 6 agud nga madugangan ang security preparation sa Silay City Police Station. Ginapaabot na ni Daroca pagdagsa sa matawo sa highlight sang fiesta gani mas pasanyugon pa nila ang pagbantay. Sa mga preparation, we have enough personnel to cover the whole area. Kay Plaza area lang man may peryahan kami may mga kalanaan. So amo nang ginaano namon, gina-priority namon nga wala kita sang mga incident maskin minor lang like mga salisi, mga theft, no, kay damo sang mga galagaw-lagaw man yakwan. And to address those issues sa sa security, ginapalibot nato ng aton nga intel ang WCPD manaway sa mga kabataan. Si Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca ang hepe sa Silay City Police Station. Arestado ang isa ka force multiplier nga nagapakuno-kuno ang isa ka abogado kag nagpasalig nga magabulig sa isa ka beautician kabaylo ang 30,000 pesos. Ang tagreklamo ang gikan kay John Mark Libuon, 30 anyos, residente sa Purok Lacson, Barangay Dulao, Syudad Sambago. Samtang ang suspect naman mo si Johnny Lee Lacson, 41 anyos, residente sa Purok Sebastian, Barangay Sumag, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio kay Captain Rodnil Tapang, Station Commander sa Police Station 9, nagkadto sa parlor ni Libuon ang suspect nga si Lacson para magpariban kag didto sila nakaistoryahan na ang namit lang sang complainant nga nagakailangan isang bulig nga mapagwa ang iyang partner nga nakahunong sa Bureau of Jail Management and Penology, Bacolod City. Diri na naghambal si Lacson nga isa ini ka abogado apang sang sila na ang nagtransaksyon kulang ang kwarta nga nahatag ni Libuon kag dito na nagduda ini kag nagpalapit sa mga kapulisan. Gimpatigayon kahapon ang entrapment operation. Masa diin na aresto ang suspetsado. Naibaluan nga damo usang nagaalegar sa social media nga nabiktima man sang suspetsado sa pagmodus ni. Sa karon ara na sa kustodiya sa Police Station 9 ang suspetsado. Yung suspect natin ay nagpariban dyan. While they are discuss problema itong yung ating biktima, as nag-offer siya na tulong at napakilala siya na isa siyang abogada. Hindi naman niya naibigay ang yung certain amount until na yesterday, yun nga, bali pumunta sa amin sa police station kasi sinumbong na yung ganun yung paghihingi ng 30,000. Nag-launch kami ng entrapment na operation against the suspect na yun na resulted the arrest. Si Police Captain Rondil Tapang, ang Station Commander sang Bacolod Police Station 9. Ginatipon pa sang Silay City Police Station ang mga ebidensya agud nga mapamatudan nga miyembro sa New People's Army ang nagpatay sa 30 anyos nga lalaki nga gintero Samtanga nga nagaulat sa service bus sa Indangawan, Barangay Manlocahok sa Silay City, Negros Occidental kahapon. Ang biktima gikalala nga si Dominador Texon, 30 anyos, single ka residente sang sitio Mansobanon, Barangay Manlocahok sa nasabit nga syudad. Yara sa waiting shed kay nagaulat sa service bus sa biktima nga padulong ko tani sa Banwasang Kandunia. Siyang nali na lang ginpalapitan sang wala makilala nga persona kag ginutang sang makaduha ka beses sa ulo kag lawas kag gintunaan sang gilayon sini nga kamatayon. Nagpagwa sa statement ng NPA nga sila ang nagpatay kay Texon bangod nagapangsilot ini sang iban nga tawo kag nagapangawat. Apang sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Master Sergeant Robert Castro, investigador sa Silay City Police Station nga nakigsapol sila sa pila ka matig lawas sa Philippine Army agud i-confirmar kon asset sa militar si Texon. Aminado man si Castro nga wala pa sila sa bastante ebidensya agud mapamatudan nga NPA ang napatay kay Texon. Mayara naman ini sang kaso nga frustrated murder nga nakomiter sa Banwasang Kandunia sang tuig 2020 kag subong nga tuig lang nakagwa sa prisyon paagi sa probation. Wala man nila ginadula ang posibilidad nga revenge o kon pagtimalos ay isa sa mga motibo sa krimen. So para ma'am subong nga under investigation Japon kay wala pa kami evidence to prove sila bang gid so ma-update lang kay ma'am. Before ma'am may previous case na sa ma'am way back 2020 sa Kandunia for the crime of frustrated murder. Last month 2022 he was released through probation.
Si Police Master Sergeant Carl Robert Castro, investigador sa Sipalay City Police Station. Sa katapusan nga balita, nagalaw ang mga empleyado sang Red Mapo nga kompanya nga mahatag na sa ilang kompensasyon nagikan sa kompanya matapos nagdaog sa kaso nga ilagin pasaka. Sanday Josephine Ortega ang nag-file sang kaso nga unfair labor practices batok sa Universal Harvester ukon Red Maple bangod nagaubra sila sa pier kung sa gabi kagabono ang ila produkto apang hindi husto ang wages. Nag-file sang kaso ang 14 tanan ka mga empleyado bangod 250 pesos ang ilasweldo para sa 12 ka-oras nga trabaho. Wala sang night differential kag wala man sang benefits kaangay sang SSS, PhilHealth kag Pag-ibig. Nagdaog sa Day Ortega sa kaso kag nagsugot ang kompanya nga magbayad sa ila apang wala pa na-deposito sang BDO ang kwarta sa Dollar Region 6 nga mo ang magahatag sang payment sa ila nga mga empleyado bangod na freeze ang asset sang kompanya sa BDO. So kay Ortega 127,000 tubtob 27,000 tubtob 82,000 ang kaluwaon sang tag sa ka-empleyado depende sa ilang claims. Ang order ang nabato ni Ortega sang June 16, 2022 apang wala sa gihapon sang compensation tubtob subong. Nagkanto naman Sanday Ortega sa opisina sang Dollar Region 6 apang nagpanugyan ini nga sila ang magahulat-ulat lang bangod ginhatagan na nila sang ultimatum ang BDO. So kay Ortega, BDO Makati ang naga-freeze ang kwarta kag wala pa na-release tubtob sa karon samtang hindi man nila makatransact sa branch diri sa Bacolod bangod hindi man sila ma-entertain. So sa iya ang kwarta ang i-release sa Dole Negros Occidental nga amo ang maga-distribute kanday Ortega. Nagaulat na lang kami sang bayad. Ang kwarta nga iyasang company freeze na sang bangko. Then until now wala gyapon nakaabot sa amon kay before ko nagkadto di sa Bombo nangonsulta ko anay sa region kung bala ano gid ang may problema kung doli or bangko. Inagambal si Ma'am Elsie sa doli nga ang bangko ang may problema tungod kay hasta subong waay pa na deposit sang bangko ang kwarta sa region. Si Josephine Ortega ang anay empleyado sa Red Maple. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Biyernes sa petsa 4 sa bahin sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown may nabilin 51 dias na lang Pasko na. Standby na sa masunod nga para tuturan ang Bombo Report sa afternoon edition na upo sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upapod na pagpamati para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis. Gaginbasa ni Bombo Daniel Acciones may tigulo, school supplies. Mga school supplies ang naginabot na. Ipanagtag sa mga kabataan para sa ila pag-eskwela. Kada tuig ginabudgetan ini isang syudad ta. Kay santo ini sa aton nga ordinansa. Pagpangatag sini sa mga kabataan sa full implementation sa face-to-face ini ang nagdungan. Nalipay ang mga ginikanan, nalipay man ang mga kabataan. Apang sa likod sinitanan, mayara padugang nga panalibgan. Kulang sang classroom kag pulungkuan sa mga eskwelahan imo ini masaksihan. Ini ang madugay na nga problema. Kada tuig nagadamo ang naga-eskwela. Gani dapat nga dunganan ini sang pagpatindog sang kinanglanon nga facility. Ang ini nga panguna-una ang pananawa nang ipadala ni Cherry Ann Bautista sang Barangay Panukoy, Bacolod City. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. Ay 7 minutos na nakaligad sa takna sang alas 5 sang hapon. Mayong hapon, Western Visayas, bugos ng probinsya sa Negros Occidental, syudad sang Bacolod. Yan nakita sa Petsa 4, unang biyernes sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Kag sa aton sining Christmas countdown, Feel it everywhere. 51 dias na lang nabilin mga kabombo kaga Pasko na naman. Kamusta ka mo dira? Mayong hapon sa inyo tanan, liwat. Kaga welcome na sa aton sini nga programa ang Bombo Report sa afternoon edition. Kaupo ninyo si Bombo Gracelyn Labaton. Anong mga balita nga dapat nato may baluan sa sini nga hapon sa adlaw sang Biyernes? Una kita sa balita international. Ang aton sini nga Philippine Overseas Labor Offices sa syudad sang Riyadh, syudad sang Jeddah, kag Al-Kubar, no, ang open na or mag-resume sa ginatawag nga job offers, no, para nga aton sini nga mga Pinoy makabalik man sa pungsod Saudi Arabia sa pag-ubra kag pagbangon. Matapos ini mga kabombo nga nag-stop, no, sa pagbaton sang job offers kay tungod sa salakay sang pandemya, no, kay dito sa Saudi kadamo man sang kaso sang COVID-19. So ang mga Pilipino kun mga Pinoy ang nagpuli dan na isusubong. Okay, good, this is good news. Samtang sa balita national, ang National Disaster Risk Reduction Management Council ang nakarecord sang 154 ka mga patay, no, sa pagsagasa or pagsalakay sang Bagyo Paeng,
nagapanguna sa listahan ang Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Mayara sila sang 63 ka mga na-record nga patay sa Bagyo Paeng. Samtang nagasunod diri ang Calabarzon kaga Western Visayas nga may tag 33 ka mga patay. So masubo-subo inaano kagti syempre subong naga-amat-amat kita bangon sa gihapon apisar nga kagrabe sang halit nga ginala sang ini nga bagyo. Samtang sa balita lokal, menor de edad nga nagpabunggo or nabungguan sang Ceres bala naligad nga inadlaw na hibaluan sa investigasyon sa atong mga kapulisan dira sa may banwa sang Hinigaran nga ini siya ang hungod nga nagpabunggo. Ibaluan ta ang pila ka mga detalye sa report dugay-dugay ni Bombo Cherry Grace Santillan. Isa pagid ka balita lokal sa banwa naman sang Isabela, duha ka mga persona pilason matapos ini sila ang malabuan. Okay, ato na nga hibaluon tanan ang mga detalye, no? Ara nasa piyak nga linya, pati ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod, sa kaya Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, please come in. Diri subong sa Capitol Laguna kon sa North Capitol Road kung sa diin buwas nga adlaw Nobyembre 5 pag-celebrar naton ang ika 124 years sang 5 de Nobyembre diri sa probinsya sang Negros Occidental, Bombo Grace. So buwas nga adlaw ang programa. Ang preparasyon ang aton sining Capitol Lagun kay dira na masami ginahiwat ang dako man nga celebration just like amo ni siya ang 5 de Nobyembre. So far, Bombo Grace, wala pa man diri sa mga tent o lang mga covered na bala Bombo Grace nga tent, wala pa din sa gihapon. So base buwas pa ni nga adlaw diri nila igaplastaron ang mga kinanglanon nila para sa programa sa 5 de Nobyembre, Bombo Grace. So buwas nga adlaw mas maayo kung aga pa no kay ang programa alas sunugay masugod. So Bombo Grace, buwas nga adlaw magasugod ang programa alas 6 sang aga. So bali pag-aunahan ni isang Zumba para sa piyesta sang probinsya, Bombo Grace. So ang ini nga selebrasyon nayara gid ang presensya ni Governor Honorable Eugenio Jose V. Lacson, Bombo Grace. Tapos Bombo Grace, yara man sa turnover of barangay insurance program approved claims nga yara man pagapangunahan ni Governor Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, Provincial Board members kag ni Attorney Ray Frando Diaz II, Bombo Grace. So Bombo Grace, na balita gikan sa patrol no ng mayara sing nabungguan nga biktima. So bali sa barangay Miranda, Hinigaran City, Negros Occidental, ini Bombo Grace, menor de edad ini ang biktima 16 anyos. So suno kaya Police Major Clifford Batadhay at suno sa mga witnesses dito kadua-dua ini tabok ang biktima apang pagkita niya sa Ceres bus naghinani ini tabok. So amoy na nga nalapakan ini siya sang Ceres sa rason sang iya nga kamatayan, Bombo Grace. So bali may history na ining biktima nga kaagi man ini sa sakay sa Ceres bus sa Pontevedra, sa Banwa sa Pontevedra. So naglumpat ini sa hinali sa Ceres bus. Amo na nga mga drivers bala Bombo Grace nagreklamo gidayon sa nagpa-blatter sa Pontevedra Municipal Police Station para man ma-record ining insidente. So kahapon na ako na napakan gid ni ako na napatay gid ni nga biktima, Bombo Grace. Bombo Grace? Pagka lumpat ito bala na isa ka Ceres bus man sa nambal mo, wala siya napilasan or nakagum sang injury sa lawas ya? So Bombo Grace, may yara manini sa napilasan man isa, pero una ang mga drivers sa Ceres bus nga inreklamo kung din pa-blatter nito sa Pontevedra kay siyempre hungod jaya nga naglumpat sa Ceres bus. So sa Hinigaran naman yung Bombo Grace, naghungod din siya sa tabok. Kaya mo na nga
may aligasyon Bombo Grace na may diferensya ini ang biktima sa paminsaron. Kamusta naman to yung driver sang ining series bus dira sa may bahin sang pinakalitis ni sa hinigaran mo na nabungguan bala nga muna te kay yaman mo ligad nakaagi man te subong nadadayonan gid siya. Kamusta ang driver? So Bombo Grace na preso ini siya pero natapos na iyang reglementary period. So subong nagpasettle na lang ang pamilya kay siyempre nahibaluan Manila nga may problema ini sa paminsaro ng ilang anak. So bali nagpasettle na lang ini sila sa empleyado dito sa Ceres para man win-win situation na lang pala Bombo Grace. Okay. So para wala man Ilahon ni kang edad ya. Ang biktima Bombo Grace 16 anyos so bali kabata pa kag minor de edad pa ini sa Bombo Grace. Wala siya ga eskwela? So, Bombo Grace, so wala na to na pamangkot kung naga-eskwela pa ini siya. Kaya, suno sa kapulisan, may dala ini sa bag nga unod iya bayo, Bombo Grace. So, taga-diin gini siya, Bombo Cherry? Bombo Grace, taga Barangay Miranda, sudad sa Hiligaran, Negros Occidental. Okay, sige pamatian tabi ang detalye sa tansaning police officer? Yes, Bombo Grace. Yari bala pamatian nato ng pahayagikan kay Police Major Clifford Batadhay, Hepe sang Hiligaran City Police Station. Dire sa Barangay Miranda, natabo ang insidente nga sa din isa ka minor de edad kaya na-confirm naman naton. Tabok ya ging kuan gid bala ging tabo on nga mag labay ang series approaching ang series ito nga nagtabok siya daw hungod nga pabunggo bala. Oo. Kay tika kadamo man sa salakyan tapos suno sa mga nakakita dito daw gahana siya matabok kabalik nga tabok nga balik kay abi malang nilay ako na. So natabuan nga naglabay ang series nga biyahe north to south. Nagtabok siya gulpe amo to nga nabungguan kag nagtabok pag nalapakan siya sa nga series bus. So, bali, nag-suicide ini siya, sir? So, amo siya na kay ang previous na record sang aga suno sa taga-series, amo man na siya ang naglumpat kuno nagasakay sa series, naglumpat dito sa Banwa ng Pontevedra. Oo. Yang kihimo dito sa mga sang rider man konduktor. Nagpa-record sila sa Pontevedra Police Station para nga at least pangaman man sila muna basi beltadaan sila saligan na lang muna ang kumpanya nila. So napa-record sila to nga mo naging himo sang biktima. Oo. So pagkahapon diri na sa aton nga sinigaran na muna na ang natabo. O ti pag-aga pa nato na identify kung sino kay ti tungod nga wala siyang mga identification card bala ID dala ang iyang iyang bag yung pangita naton kag sa iyang bulsa wala. Oo. So pagkaaga pa kay tingwa sa aton nga operatiba nga magpulo pamangkot kag magkadto sa siling nila nga barangay nga taga dira ako mo na nakuha tong pamilya ginikanan gindala diri sa health center dingdikto nila yaging confirm nga ila to ya himata. Ano ning background sang biktima, sir? Ang aligasyon nga daw may kuan may diferensya sa paminsaron ng bata. Okay, Bombo Cherry, kaluoy man niya sang driver sang Ceres bus kay hindi man niya hungod no kag santo sa investigation nagaatras abante ining bata kag hungod ini nga magpabunggo. Yes, Bombo Grace, ginhulat gid niya nga Ceres bus amo pagtabok niya so nalapakan gid ining iya nga ulo Bombo Grace sang kuma sang Ceres bus Bombo Grace. Bombo Cherry, madaboy nga salamat sa imong balita. Bombo Grace, report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Pambasa Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Antillan sa iya sa ningangin dulong balita. Mga kabombo, standby lang kamo kay magabuya kita sa pila ka mga pahanumdom. Makaupod naton ang Makati News Center para sa nga Bombo Network.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi Oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayong araw ay Biyernes, Nobyembre 4 taong 2022 sa Christmas countdown, 51 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, Bangko Sentral ng Pilipinas hindi raw nababahala sa October inflation na umabot na sa 7.7%. Ang halaga ng piso naman noong 2018 ay bumaba sa 85 centavos noong buwan ng Oktubre, ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Samantala naman, patay na iniwan ang bagyong Sipaeng sa Pilipinas, abay na dagdagan pa, umabot na ngayon sa 154. Naitatalang COVID-19 cases sa mga paaralan hindi hadlang para ipagpatuloy ang full face-to-face classes sa kabila ng halos 4,000 na dinapuan na estudyante sa buong bansa, ayon yan sa Department of Health. Samantala naman, ang Department of Education pinagsabihan pa rin ang mga teachers na iwasan ang pagkipagrelasyon, interaksyon sa estudyante sa labas ng schools at ginarin yung palakasan system. Ang Department of Migrant Workers nais na fully trained workers lamang ang ipadadala sa pagbabalik yan ng deployment ng overseas Filipino workers doon sa Saudi Arabia. At sa atin namang international news, ang South Korea nag-deploy na rin ang humigit kumulang 80 mga fighter jets laban naman sa mga North Korean military aircraft. At sa ating sports balita, National Basketball Association superstar Kyrie Irving sinuspende ng 5 araw na walang sweldo ng Brooklyn Nets dahil sa maanghang na pananalita. At sa atin namang sports balita o business news, rollback sa presyo daw ng produktong petrolyo, posible man sa susunod na linggo. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, lalong bumaba pa ang tinatawag na purchasing power ng piso ng Pilipinas noong Oktubre sa gitna na rin ng mas mataas na inflation at paghina ng local currency laban naman sa US dollars. Sinabi ni Philippine Statistics Authority Chief at National Statistician na si Claire Dennis Mapa, bumaba ang halaga ng 1 piso. Noong 2018, katumbas nito ngayon, 85 centavos lamang. Katumbas ito ng 86 centavos noong buwan naman ng Hulyo. Yung tinatawag na halaga ng piso purchasing power ng Pilipinas ay kinikwenta bilang isa na hinati ng Consumer Price Index at minomultiply ng 100. Ang inflation daw ay tumutukoy naman ito sa rate ng change o pagbabago sa Consumer Price Index ay bumilis daw sa 7.7% itong nakalipas na buwan ng Oktubre mula sa 6.9% noong buwan naman ng Setyembre sa gitna ng pare-parehong pagtaas ng mga gastusin diyan sa pagkain, kagamitan, transportasyon at yung inflation naman noong nakarang buwan ay pinakamataas sa halos 14 na taon mula taong 7.8%
o noong katagsagan yan ng Disyembre 2008. Ito ay sa kasagsagan daw ng global financial crisis. Sinabi pa ng opisyal sa kasalukuyan, yung purchasing power ng piso ay nasa 87 sentimos kumpara sa laga nito na piso base naman sa 2018. Kung malala nung nakaralipas lamang na buwan, ang piso ng Pilipinas ay katumbas sa record low sa $1. Samantala, hindi umano nababahala ang Bangko Sentral ng Pilipinas na tumaas pa sa 7.7% ang inflation rate sa bansa nitong nakalipas na buwan ng Oktobre. Noong nakaraang buwan ng Setyembre kasi ay nasa 6.9% ang inflation batay ito sa report ng Philippine Statistics Office. Ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang 7.7% na year-on-year sa October ay pasok pa rin sa kanilang forecast sa pagitan ng 7.1% hanggang 7.9%. Aminado rin ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang mataas na inflation rate ay bunsod ng mabilis din na pagtaas ng presyo ng ilang bilihin lalo na sa pagkain. Ang mga prutas naman at mga gulay ay apektado rin ng supply dahil sa mga nagdaang mga kalamidad. Maging ang halaga ng kilo ng asukal at karne ay naitala rin ang pagtaas ng presyo. Sa kabila nito, mistulang pampalubag-loob naman ang pagbagal ng pagtaas sa singil sa pasahe dahil kahit papaano ay ang rollback ang presyo ng mga produktong petrolyo. Naniniwala pa ang Bangko Sentral ng Pilipinas na posibleng manatili ang inflation rate sa kanilang target hanggang sa matapos ang taon. Mamaya kukuha tayo ng mga tipid tips sa gitna na rin ang patuloy na pagtaas ng mga pangunahing bilihin sa ating bansa. Samantala pa rin, umakyat na sa 154 ang bilang ng mga niulat na nasawi dulot pa rin na nagdaang bagyong si Paeng. Ayon naman sa pagkumpirma ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC sa kanilang pinakahuling situational report, sinabi nila na 101 ang kumpirmadong patay habang 53 pa ang para naman sa validation. Karamihan daw dito sa mga namatay naiulat sa Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao o kaya naman ay BARM kung saan umabot sa 63 dahil sa nangyaring flash flood at landslide lalo na itong lugar ng Maguindanao del Norte. Yung Western Visayas naman at Calabarzon ay nag-report din ng 33 ang nasawi. Doon po naman sa dalawang lugar na yan o kaya naman ay tig-33. Yung mga sunod dito na riyon, mga kabombo, ay nag-ulat din yung mga nasawi. So far ngayon, yung Eastern Visayas ay meron na silang 5. Ang Zamboanga Peninsula nasa 4 naman ang casualties. Yung Soc-Sargent area ay 4. Yung Mimaropa, 3. Cagayan Valley, 2. Central Luzon, 2 nasawi doon. Yung Bicol Region, 2 rin. Yung Central Visayas, sa record nakarating dito sa Metro Manila ay nasa 2. At yung Cordillera Administrative Region ay nasa 1 yung kanilang fatality. May kabuang 128 mga individual ang nai-report din na sugatan at 35 iba pa ang missing. Nasa 2.7 billion pesos na ang pinsala sa sektor agrikultura habang tinatayang nasa 2.9 billion pesos naman ang pinsala sa infrastruktura. Inilagay nga ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung malala itong lugar ng Calabarzon kasamang Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon Province, yung rehiyon din ng Bicol, Kanlurang, Visayas at ang sa Muslim Mindanao calamity. Samantala naman ang Malacanang inihanay yung mga handa para sa kauna-unahang pagdalo ng Pangulong Marcos. Babiyahe ang Pangulo sa susunod na mga linggo. At yan iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Hamito. Magiging abala ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa magkakasunod na araw ng kanyang pagdalo dito sa ASEAN Summit pati na sa APEC. At yan ay nakapaloob dito sa buwan ng Nobyembre kung saan ay nagkaroon na kanina ng pre-departure briefing ang Department of Foreign Affairs sa Palasyong Malacanang kung saan ay inihanay ang ilang aktibidad ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. At ito ay daraos nga yung ASEAN Summit sa Cambodia. Sinabi ng mga opisyal mula sa Malacanang at ganoon na rin sa Department of Foreign Affairs na inaasahan na higit 2 yung bilateral meetings na haharapin ng Pangulo. Kabilang na rito siyempre ang kanyang bilateral meeting sa host government o kay Cambodian Prime Minister Samdech Hun Sen. At ito yung kauna-unahan na meeting ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang Pangulo na ng bansa para dito sa pagharap sa mga leader lalo na doon sa pinuno ng Cambodia. Makikipag-uusap din ng Pangulo kay South Korean President Yoon Suk
Seoul. At kasama sa inaasahang matatalakay yung issue at konklusyon para sa free trade agreement sa pagitan ng Pilipinas at South Korea. Pagkatapos naman ng biyahe na patungong Cambodia ay isusunod yung pagtungo sa Bangkok, Thailand para naman sa APEC sapagkat ito ay makakasama ng Pangulo ang 21 member countries ng APEC. At ang Pilipinas kasi ay founding member nito, kaya't ayaw palagpasin ng Pangulo ang naturang pagkakataon. Kahit nga abala din siya doon sa pagtugon sa iniwang pinsala ng bagyong Paeng at iba pang mga kalamidad dito sa ating bansa. Narito pang mga dagdag na pahayag ni Undersecretary Cheloy Garafil, ang officer in charge ng Office of the Press Secretary. The ASEAN Summit is the highest policy-making body in ASEAN, comprising the heads of state, of government, or ASEAN member states. It is held twice a year and serves as a venue for discussion and policy deliberations on various developments and global issues affecting the Southeast Asian region and beyond. The 40th and 41st ASEAN Summits and related summits will be held in Phnom Penh, Cambodia next week. The East Asia Summit, the ASEAN Plus 3 Summit, and the ASEAN Leaders Meeting with the UN Secretary General will be held concurrently. These related summits will review the existing and new areas of cooperation and exchange views on regional and international issues between ASEAN and its dialogue partners. The dialogue partners include Australia, Canada, China, India, Republic of Korea, and the USA. During the trip, the President will also meet with the Filipino community in Cambodia. He will update them on the programs and policies of his administration, especially on the protection and promotion of the rights and welfare of OFWs. Yan si Undersecretary Cheloy Garafil, ang officer in charge ng Office of the Press Secretary na humarap kanina para ilahad yung mga aktibidad ng Pangulo, pati na yung para sa iba pang schedule. At inaasahan na madaragdagan pa umano ito, maglalabas na lamang sila ng update kung may pinal ng listahan kung sino ang nasa hanay ng bilateral talks dito kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sapagkat ongoing pa yung pakikipag-usap doon sa ilan pang leader ng mga bansa. Bombo Elmar? Pakiulit ko lang, Bombo Dennis, yung eksaktong petsa dito sa ASEAN Summit sa Cambodia. Next week na yan, Bombo Dennis. At least para maabangan ulit natin, Bombo Dennis. Well, ang highlights para dito sa ASEAN, mas mauna ito. Petsa 12 at 13 yung highlights. Pero 10 pa lang, alis na ang Pangulo dito sa ating bansa para magkaroon ng puwang na makakadaupang palad yung mga Filipino doon naman sa Cambodia. At petsa 17 naman, yung para sa APEC Summit. At dito ay makakausap naman niya ang ilan pang mga leader ng mga bansang hindi kabahagi doon sa ASEAN sapagkat nais ng Pangulo i-maximize yung kanyang presence din dahil founding member ang Pilipinas dito sa APEC. So malaking bagay para sa Pangulo na makaharap yung iba pang mga leader ng mga bansa, lalo na yung mga kapitbahay natin dito sa Asia. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, iminungkay ng isang senador sa gobyerno na gawing evacuation centers para sa mga biktima ng kalamidad ang lahat ng COVID-19 isolation facilities ngayon. Ayon dito naman kay Senate Committee on Finance Chairman at Senator Sani Angara, naniniwala siyang marami sa mga quarantine facilities ang hindi na ginagamit ngayong kontrolado na yung pagkalat ng virus at kaunti na lamang yung mga tinatamaan nito dila naman na rin sa vaccination drive ng gobyerno. Binigyan din pa ng senador, imbis na masayang yung mga pinatayong isolation centers, mabuti itong gawin tuwing may kalamidad, lalo na sa mga lugar na hindi sapat ang infrastruktura para patuloyin ang mga nawalan ng tahanan. Makakatulong din na niya ito upang lumuwag na yung mga paralan na madalas na ginagamit bilang evacuation centers. Pinamomonitor naman sa mga barangay at lokal na pamahalaan yung pag-iingat sa mga pasilidad upang huwag itong maabuso at magamit pa ng matagal.
Sa dagdag pang balita sa oras na ito, itinaas ng Department of Budget and Management sa 31 billion pesos ang budget para sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund para sa susunod na taon mula nga sa kasalukuyang 20 billion pesos. Ito ay sa layuning mapahusay at palakasin ang kahandaan at pagtugon ng pamahalaan at ng buong bansa sa panahon ng kalamidad. Maliban dito ay naglaan din ang ahensya ng 1 billion pesos na pondo para sa mga Marawi Siege Victims Compensation Fund sa ilalim ng 2023 National Expenditure Program. Ayon pa sa kagawaran, ang pagdaragdag ng pondo ay bilang pagtalima sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing proactive ang ekonomiya kaysa pagiging reactive. Maliban pa ito sa 1 billion pesos na budget para sa Marawi Siege Victims Compensation Fund. Naniniwala ang kagawaran na maigi ng palaging nakahanda dahil hindi kailanman kayang matukoy kung kailan at gaano kalaki o kalakas ang tatamang epekto ng anupamang kalamidad sa bansa tulad ng lindol o bagyo, samahan pa ng flash floods at landslide. Sa ngayon, sinabi ng ahensya na mayroon pang natitirang 6.8 billion pesos sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund na pwedeng magamit hanggang sa katapusan ng kasalukuyang taon. Balanse ito sa kabuang 20 billion pesos na budget na inilaan ng gobyerno para ito sa Disaster Risk Reduction and Management para sa taong ito ng 2022. Samantala naman, sa ibang balita, abay natatalang COVID-19 cases sa mga paaralan, hindi yan lang daw para ipagpatuloy yung full face-to-face classes dilan sa umabot daw sa 4,000 ang dinapuan ng mga estudyante sa iba't ibang mga eskwelahan sa iba't ibang dako ng bansa. At may nakuang impormasyon si Bombo Everly Rico. Hindi dapat na maging balakid sa pagsasagawa ng full face-to-face classes ang naitatalang COVID-19 cases sa mga paaralan. Ito ang binigyang diin ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere dahil anya mas matimbang pa rin ang benepisyong na ibibigay ng pagsasagawa ng in-person classes kumpara sa bilang ng mild infections mula sa virus. Ginawa ng Department of Health official ang naturang pahayag kasunod na rin ng ulat ng ahensya na nasa halos 4,000 o 3,900 estudyante na ang dinapuan ng COVID-19 sa iba't ibang paaralan sa buong bansa mula noong September 1 hanggang November 3. Ang mabuting balita naman dito, walang naitalang severe infections at namatay na estudyante mula sa virus. Yes, there had been this number of infections among students during this time that we started gradually opening the schools and having face-to-face. Pero sa tingin ko, hindi yan dapat maging balakid para patuloy na magkaroon ng full implementation ng face-to-face classes. Dahil sa tingin ko, unang-una, yun pong benepisyo na ibibigay ng face-to-face classes would outweigh the number of mild infections that had been experienced by our students during these past months that we have opened up schools. So meron binigay na report sa akin from September 1 to November 3, meron tayong around 3,900 na mga kaso na nangyari across the different schools dito po sa Pilipinas. But as I've said, wala naman pong naitala na nagkaroon ng severe, wala naman naitala na namatay na estudyante because of this. So sa tingin ko at this point, all of these infections outweighs ito pong all of these infections does not outweigh the benefit if we open up the classes because this is very essential for the mental health wellness of our students and our children. Sa ngayon, ayon kay Vergere, nakikipag-ugnayan ng Department of Health sa Department of Education para makalap pa ang mga datos ng bilang ng mga estudyante na tinamaan ng COVID-19. Nagpahayag na din ng commitment ang Department of Education na kanilang kukumplituhin ang kanilang reports mula sa lahat ng mga paaralan at saka naman ito isusumite sa Department of Health. Una nang inihayag ng Department of Education na nasa 94% na ng mga pampublikong eskwelahan sa buong Metro Manila ang nagbalik para sa 5-day in-person classes noong araw ng Miyerkules, November 2. Mahigit 2 taon yan mula nang tumama ang pandemya sa bansa.
Samantala, nananawagan naman ang Department of Health sa mga mall operators at sa publiko, lalo na sa mga vulnerable sectors gaya ng matatanda, buntis, immunocompromised, may comorbidities at hindi pa bakunado na ipagpatuloy pa rin ang pagsusuot ng face mask kahit na nasa indoor, lalo na't papalapit na naman ang Christmas season. Para naman po sa ating mga operators ng ating mall, sana po yun pong ating mga vulnerable ay mapangalagaan po natin. Tulungan po natin ang ating gobyerno na pangalagaan ang mga taong mas mataas ang risk magkaroon ng COVID-19 at mas mataas ang risk na magkaroon ng severe at critical. Ito po yung ating mga nakakatanda. Ito po yung mga may comorbidities, mga hindi bakunado. Sana po kahit na meron na tayong ganitong patakaran, i-encourage pa rin po natin ito pong sector ng mga populasyon na kailangan pa rin, nakamask pa rin, even in indoor spaces. Nang matanong naman si Vergere kung ano ang pananaw ng Department of Health sa assumptions ng ilang grupo na posibleng hindi na magsuot ng face mask ang karamihan sa mga tao pagsapit sa buwan ng Disyembre, ito ang naging tugon ni Department of Health Officer in Charge, Vergere. An assumption which has parang partly correct, no? Kasi 'di ba, ganoon naman tayo, no? Pag nakita natin yung ibang tao doing something, sometimes we get to be influenced. Pero kung ang isang tao ay well-informed, alam niya what would be best for him and his family, I don't think that the influence will be there. And I can attest to how Filipinos are behaving right now. Even though that the government already provided policies on voluntary masking outdoors and indoors, but still, you'd find a lot of Filipinos still complying with the masking outdoors and indoors. Minsan, nagpunta ako dun sa isang parke dito sa pinuntahan kong lugar. Malawak, maganda ventilasyon, kakaunti ang tao, but people were wearing their masks. And that in itself shows na may learned behavior na tayong mga Pilipino. Nandyan na yung kumpiyansa natin sa mask na yan. That's why we always say, even though there is this policy already, everything boils down to informed choices. And if people are well informed, the influence will not be there, even though some people will not be wearing their mask anymore. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, nakapagtala ang Department of Health ng humigit kumulang 3,900 COVID-19 cases sa iba't ibang paaralan sa Pilipinas isang buwan bago ang full implementation ng face-to-face classes. Ayon pa kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, mula September 1 hanggang November 3, mayroong humigit kumulang 3,900 cases sa iba't ibang paaralan sa Pilipinas. Gayunpaman, sinabi ni Vergere na ang insidente ng mga impeksyon sa COVID-19 ay hindi lahat dahil sa full face-to-face classes sa mga mag-aaral. Sinimulan na ng mga paaralan sa buong bansa ang buong pagpapatupad ng face-to-face classes noong November 2. Ang unang pagkakataon nito mula na ipatupad ng blended o distance learning noong 2020 dahil sa pandemya. Sinabi ng Department of Education naman na ang mga paaralang may full in-person classes ay dapat mayroong 100% room capacity at nagsasagawa ng mga klase 5 araw sa isang linggo. Napag-alaman na naging optional na ang pagsusuot ng face mask sa mga silid-aralan alinsulod sa voluntary mask mandate na iniutos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, kuha muna tayo ng update sa controversial na kaso sa nangyaring pagpatay sa isang mamamahayag dito sa Metro Manila. Dahil sa kanina po, dyan sa Department of Justice, isinagawa itong preliminary investigation. At may mga detalye pa rito si Bombo Gerald Dulip. Hindi umano kontento ang counsel ng pamilya Mabasa sa pag-usad ng investigasyon kaugnay ng pagpatay sa radio broadcaster si Percy Lapid. Sa pagtatanong ng Bombo Radio Philippines kay Attorney Danilo Pelacchio, ang tumatayong abogado ngayon ng pamilya Mabasa, na ito ay dahil na rin sa mayroon pang isasagawang susunod na preliminary investigation sa Nobyembre 11. Sa kabila nito, sinabi naman ni Pelacchio na tiwala naman silang matatapos na ang preliminary investigation sa susunod na hearing para maideklara na itong submitted for resolution. We were a bit surprised na wala pa rin resulta yung preliminary investigation. In fact, there will be a third preliminary investigation
on November 11. So sa ngayon, wala pang lalabas na mga charge. Nangyari ngayon ay dumating yung counsel ni Bacoto. Bacoto is now being interviewed, and he promised to submit the counter affidavit of Bacoto. But as far as the two brothers are concerned, the Maculangan brothers, they did not appear today. Samantala, buo naman ang paniniwala ng abogado ng isa sa mga sangkot sa krimen na maabsuelto ang kanyang kliyenteng si Christopher Bacoto. Sinabi kasi ni Attorney Salvador Quimpo na hindi raw kilala ni Bacoto ang self-confessed gunman si Joel S. Kay Lapid at June Villamor. Pinag-uusapan na rin ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation kung ano ang mga kasong isasampa. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kailangan pa raw kasi nilang kausapin ang 2 hanggang 3 kataong sangkot dito. Isinalarawan ni Remulla na very high sa chain sa Lapid case ang naturang mga individual. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald Di Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala naman sa ibang balita, nasa 221 kaso ng tinatawag na respiratory syncytial virus ang natala sa Pilipinas mula January hanggang Agosto 31 ng kasalukuyang taon. Ayon sa Department of Health Officer in Charge, Maria Rosario Vergere, karaniwang tinatama na turang virus ay mga bata edad 5 taong gulang pababa at maging yung mga older adults na ipapasaan niya ito sa pamamagitan ng respiratory droplets o sa hangin. Sa kabutihang palad naman, ayon kay Vergere, ay walang naitalang nasawi mula naman sa naturang virus. Narito pa ang naging pahayag ng officer in charge ng Department of Health. So ang atin pong maipapayo sa ating mga magulang, dahil ito nga po ay common po sa ating mga kabataan, ang simptomas po nito ay parang flu-like symptoms din. Yung parang may sipon, may nilalagnat, and this can last because this is virus, no? Viral siya. Self-limiting, natatapos din yung sakit after some time. Walang specific na gamot na naibibigay dito. Nakakapanghawa po ito mula sa isang matanda o sa bata. Maaari natin makukuha po ito sa hangin. So kailangan lamang po talaga na ang ating mga kabataan maging malusog, ang ating mga kabataan mabigyan din po ng mga tama na mga preventive measures such as vaccination, and especially yun pong ating pong nakakatanda, pwede rin po sila maging vulnerable dito. So kailangan din pangalagaan din ang kanilang katawan. Yan pa rin ang naging pahayag ni Undersecretary Vergere. Doon daw sa Amerika, nakakaranas din ng surge sa ganitong kaso. Minsan ang tawag nito ay RSV. Mula pa noong Setyembre hanggang nitong huling bahagi ng Oktubre ng kasalukuyang taon. Sa ngayon daw ay mayroon na mahigit 7,000 kaso. Ayon pa rin yan sa resulta ng PCR test na isinagawa ng US Centers for Disease Control and Prevention. Umabot naman sa pagitan ng 100 at 300 mga bata na edad 5 taong gulang nasasawi naman sa virus kada taon doon sa Amerika. At sa iba pang balita, ang baga pasahero at driver ng jeep, hati ang reaksyon hinggil sa kautusan na mandatory pa rin ang pagsusuot ng face mask sa mga pampublikong sasakyan. Alamin ang detalye sa report ni Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, hati ang reaksyon ng mga pasahero gayon din ng mga namamasada ng jeep hinggil sa kautusan na mandatory pa rin ang pagsusot ng face mask sa mga pampublikong transportasyon. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga driver na naghihintay ng pasahero, pabor sila na wag na mag-face mask sa loob ng jeep kahit na iba-iba ang kanilang mga nakakasalamuha. Samantala, ang ibang mga driver naman ay salungat ang naging saloobin. Taliwas naman ang reaksyon ng ilang mga pasahero para sa mga kapwa pasahero na hindi na umano magsusuot ng face mask sapagkat mas mainam pa rin daw na safe kaysa magkahawa-hawa ng virus. Ayon kay Mang David Villegas, 20 taon nang namamasada ng jeep, sang-ayon siya na wag na magsuot ng face mask sa mga pampublikong transportasyon kagaya ng mga jeep dahil bilang driver daw, bukod sa hirap siyang makahinga sa mask, may mga ilang pasahero na galit pa raw kapag pinagsasabihan niya na magsuot ng face mask. Oo, pwede po tanggalin na yan kasi
Katulad ko, hirap ako sa paghinga. Higa, ganun ko lang, wala rin kwenta. Okay lang naman yan. Kasi may mga sumasay, pagsabihan mo, galit pa eh. Ako naman daw mahuli, ganun. Taliwas naman ang opinyon ni Mang Joel, driver din ng jeep, kaugnay sa pag-aalis ng face mask. Pabor kasi si Mang Joel na huwag alisin ng face mask sa mga pasahero habang siya ay namamasada sapagkat sila raw ay tabi-tabi. Dagdag pa, siya naman daw bilang driver, ibinababa lang daw niya ang kanyang suot na mask kapag walang pasahero. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Mang Joel sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Dapat sa pasahero, dapat lagi may face mask kasi magkakatabi sila eh. Para kahit paano, nabawasan naman yung ano. Pagka binababa ko kasi pagka ganung pero pagka may pasahero na, inaano ko na rin, binabalik ko rin naman. Siyempre, mas maganda may face mask. Kasi, tsaka sa amin, mga gaya ng alikabok, at paano, naiiwasan yung Kasi pagka walang face mask, lahat ng nalangat namin eh. Wala tayong magawa. Yung sabi nung voluntary, voluntary lang daw yung face mask eh. Kahit naman sa wain ko eh. Wala rin ako magagawa doon eh. Ay naman kay Aileen at Jojo, mga pasahero, mas mainam daw na takot sa virus kaysa mas makampante, kaya naman mas gugustuhin daw nilang suot nila ang kanilang face mask kaysa ma-COVID. Parang nasanay na rin. Tsaka maganda na rin yung para safe na talaga. Maganda talaga may face mask. Kasi sa ngayon mas maganda talaga kahit optional na. Para sa akin ewan ko lang sa iba. Basta para sa akin, gusto ko pa rin naka-face mask. For safety na rin. Mas mainam na yung takot kaysa kampante. Una rito, nilagdaan ng Pangulo noong Biyernes, Oktubre 28 ang Executive Order No. 7 na nagpapaintulot sa voluntaryong pagsusot ng face mask sa indoor and outdoor setting. Ayon pa sa Pangulo, ang patakaran na voluntaryong pagsusot ng face mask sa indoor and outdoor setting ay isang positibong hakbang tungo sa normalisasyon, gayon din na nagpapakita ito ng pag-unlad ng bansa. Ang kautusan gayon pa man ay nagsasaad ng pagsusot ng face mask ay mandatory pa rin sa mga pasilidad ng pangangalagang pangkalusugan, mga sasakyang pang-medikal na transportasyon at pampublikong transportasyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, yung ating Department of Education na DepEd abay may mga paalala po sa ating mga guro, mga teachers, iwasan ang interaction sa mga estudyante, lalo na sa labas ng kanilang eskwelahan. Yung kautusan po dito ng DepEd ay nakapulog naman sa mahabang listahan ng mga policy para sa mga teacher at non-teaching personnel. Sa ilalim ng Department Order No. 49, pinagsabihan ng ating mga mahal na guro, iwasan ang pakikipagrelasyon, interaction, komunikasyon, lalo na sa social media, doon sa kanilang mga learners sa labas ng school. Ito anya liban na lamang doon sa mga kamag-anak. Paliwanag pa ni Vice President Sara Duterte Carpio na siya ring Education Secretary, abay sinabi niya yung naturang panuntunan ay upang maiwasan daw itong pagkakaroon ng biases o merong kinikilingan sa parte ng mga teachers at maiwasan na rin ang mga insidente na may kinalaman sa kasong kriminal. Binigyan din pa ng pangalawang Pangulo, dapat may hangganan ang pagiging isang teacher at isang estudyante. Dapat hindi raw magkaroon ng relasyon tulad ng pagkakaibigan ang teacher at mga estudyante sa labas ng school. Inalimbawa pa ng DepEd Secretary, ang isang insidente na isang teacher ay sinaksak ng estudyante sa kasagsagan ng inuman. Isa pa sa mandato ng DepEd, yung issue naman sa pakikialam ng mga third-party intervention. Ito yung accommodation o paggamit ng palakasan system para magpasipsip sa labas ng mga mismong DepEd channels. Sa iba pang balita, wala umanong naitatalang pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity bunsod na nagdaang mga sama ng panahon. Sinabi ni Director Rodela Romeo ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy na base sa kanilang telephone brigade o pagtatawag sa mga gasolinahan at sa pag-iikot ng kanilang mga inspectors sa Batangas at Visayas region, walang naitalang pagtaas sa presyo ng langis at liquefied petroleum gas. Sarap niya ito ng umiiral na price freeze sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity. Mayroon lamang umano silang nabalitaan sa lalawigan ng Antique na umano'y may paggalaw sa presyo o 100 pesos kada litro ng produktong petrolyo kung saan pangunahing dahilan umano nito ay ang nasirang dalawang tulay.
Ayon pa kay Romero, hindi kasi may tawid ang mga kerosene at LPG sa nasirang tulay, kaya mano-mano ang pagdadala nito patungo sa retailers. Gayon pa man sinabi ng opisyal na batay sa kanilang pagtatanong sa LPG retailers, hindi sila nagtaas sa presyo kundi ang singil ng mga taga-hakot ang tumaas. Dahil dito sinabi ni Romero na batay sa pakikipag-usap nila sa retailers at mga lokal na pamalaan, gagamit na lamang sila ng barge hanggat hindi nagawa ang mga tulay para maitawid at ma-deliver sa retailers ang mga LPG at kerosene. Sa ngayon sinabi ni Romero na kontrolado na ang sitwasyon kasabay ng babala sa mga mananamantala ilalim ng Price Act na may bat na multa o parusa laban sa mga lalabag dito. Samantala naman sa ibang balita naman, abay, ilan sa ating mga mamimili umiiyak na patuloy ang pag-alma dito sa presyuhan ng ibang mga bilihin. Dilan sa report nga rito ng ating gobyerno, tumaas itong ilang mga bilihin nito at buwan. Ano kaya ang mga tipid tips may babahagi sa atin? At may mga report pa nito si Bombo Chill Emprido. Mga kapatid, umaangal ang ilang mamimili dahil na rin sa hirap ng buhay. Nag-ikot nga ang Bombo Radio Philippines para kumuha ng panayam sa ilang mamimili at naabutan nga natin si Ate Gina Velasco. Ayon sa kanya, mahirap daw ang buhay talaga kaya doble kayod siya para sa kanyang anak. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Ate Gina Velasco. Dati ang 1,000 po, nababudget ko sa loob ng 1,000 po yun. Dati mahilig po ako ng mga pagluluto ng gulay sa sa sobrang taas sa bilihin. Hindi ko na po kaya magbili ng kompleto na pag-ano sa at matutog po sila magtipid. Atin po kay Marcos sa presidente. Sana matulungan po ang mga mamamayan na magbaba po ang mga bilihin. Kasi yung mga tao yung mga tao mahihirap po, nahihirapan sila. Kaya sana panawagan ko po, magbaba po ang bilihin talaga. Ayan nga ang pahayag ni Ate Gina Velasco, mga kabombo. Sabi ni Miss Gina Velasco, matuto raw tayong magtipid. Samantala, imbis na repolyo daw ang bilhin ni Ate Rhea Montano, petchay na lang daw dahil sa taas ng presyo ng ibang gulay. Pakinggan natin ang pahayag ni Ate Rhea Montano. Okay lang nang tumaas ang bilihin, pero ang mga nagsusupply, sana maunawaan nila. Gaya ng kamatis, mabubulok na lang yan dahil sa sama ng bilihin. Namimili, lalo na po ako, isa ko single mother, single lola. Kasama ko ng apo ko. Mahirap po talaga na lang, huwag kung ano-ano mga binibili. Unahin talaga ang pagkain ng kawan. At iwasan natin na magkasakit. Ang maano ko lang, sana po patuloy talaga. Ayan nga ang naging pahayag ni Ate Rhea Montano, mga kabombo. Unahin daw ang mga importanteng bilihin o kaya mga pag-bagay. Mga kabombo, inaasahan ilang bilihin lalo na't papalapit na ang holiday season. Kaya naman paalala sa mga mamimili na busisiin ang budget at ang mga importanteng pangangailangan. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ipinagutos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpapatuloy ng suporta sa mga pinakamahina na sektor sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga cash transfer at mga diskwento sa gasolina upang makatulong sa pag-iwas sa epekto ng tumataas na inflation. Sinabi ni Office of the Press Secretary, Officer in Charge, Undersecretary Cheloy Garapil na magiging bahagi ito ng pangunahing tugon ng gobyerno sa tumataas na inflation sa pagpapatuloy na pagtayo ng climate action at food security. Dagdag pa nito na tinitiyak nila sa publiko na patuloy na sinusubaybayan ng gobyerno ang inflation at lahat ng nag-aambag na factors at tutuklasin ang lahat ng iba pang mga hakbang upang maibsan ang epekto nito sa mga tao. Ang inflation ay bumili sa 7.7% noong buwan ng Oktubre at kahit na mas mataas ang 0.8%
mula sa bilang noong buwan ng Setyembre. Ito ay nananatili sa loob ng forecast range ng Bangko Sentral ng Pilipinas na 7.1 hanggang 7.9%. Gaya ng ipinaliwanag ng National Economic and Development Authority, ang pagtaas ng presyo ng mabilihin ay dahil yan sa panlabas na panggigipit tulad ng nangyaring digmaan sa Russia at Ukraine. Kawalang tatag ng pananalapi bilang epekto ng pandemya ng COVID-19, ang mga isyu sa loob ng bansa tulad ng epekto ng managdaang bagyo ay nag-ambag din sa pagtaas ng mga presyo. Ayon pa kay Garafil, nakatuon din si Marcos na suportahan ng mga Pilipinong magsasaka at iba pang stakeholders sa agrikultura sa post-disaster recovery, habang ang pagpapabuti ng value chain at pamumuhunan sa climate-smart technologies ay nananatiling prioridad sa medium at long term. Idinagdag niya na ang mabisang pamamahala ng ating mga water resources ay uunahin bilang bahagi ito ng pagtugon upang mabawasan ang mga pinsalang dulot ng tubig sa mga buhay, kabuhayan at sa mga ari-arian. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala pa rin, naniniwala ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nangyari namang event na kanyang dinaluhan na mapapalakas pa ng proyekto ang socio-economic activities sa bansa na mapapagaan pa ang buhay ng ating mga motorista, mga commuters kung mabubuksan na ang mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino. Ito ay sa oras daw na makompleto sa taong 2028, yung tinatawag na Metro Manila Subway ay kayang ma-accommodate dito ang higit kalahating milyong commuters kada araw. Mapapaikli rin daw ang travel time mula mismo dyan sa Quezon City patungo ng Ninoy Aquino International Airport. Sa loob lamang yan ng 45 minutes. Magbibigay din daw ito ng mas marami pang oportunidad para naman sa mga Pilipino.
Sa iba pang balita, ibinunyag ng National Nutrition Survey na ang undernutrition ay nananatiling laganap sa populasyon sa mga rural areas at sa mga nasa mababa ang kita. Ayon sa Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute, sa paglipas ng mga taon, bumuti ang nutritional status ng mga batang preschool age. Gayunpaman, ito ay masyadong mabagal upang matugunan ang United Nations Sustainable Development Goals. Inihayag ni DOST FNRI Director Dr. Imelda Angeles Agdepa na 3 sa 10 mga Filipino children ay bansot o pandak. Ang klase ng mga batang ito ay mas vulnerable sa COVID-19 at iba pang sakit. Anya, sa wastong nutrisyon, ibig sabihin, pagbibigay sa mga bata ng tamang dami at uri ng pagkain, sila ay mapoprotektahan mula sa mga madalas na pag-atake ng mga sakit sa panahon ng face-to-face classes. Dahil dito, hinimok ng ahensya ang mga paaralan, pamilya at mga kinaukulang ahensya na patibayin ang kalusugan ng mga mag-aaral sa loob at labas ng silid-aralan sa pamamagitan niya ng wastong nutrisyon. Ito rin ay nagsusulong para sa mga multi-stakeholder na inisyatiba upang matugunan ang malnutrisyon sa mga kabataang Pilipino sa tulong ng mga paaralan, pamilya, mga unit ng lokal na pamahalaan at mga relevant national agencies. Samantala, masayang iniulat ngayon ng Department of Migrant Workers na tuloy-tuloy na ang muling deployment ng ating mga bayaning OFW patungo ng Saudi Arabia. At may nakuang impormasyon dyan po naman sa tanggapan ng Department of Migrant Workers, si Bombo Alaysa Eclarinal. Iginiit ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Oplen na mga fully trained workers ang maide-deploy na overseas Philippine workers sa Saudi Arabia. Inihayag niya ito sa naganap na press conference dito sa loob ng POEA building sa Mandaluyong City ukol sa resumption of deployment ng OFW sa Saudi Arabia. Ang pagresong umano ng nasabing deployment ay matapos ang COVID-19 global pandemic na kung saan naging dahilan ng pansamantalang pagtigil ng mga pag-hire na OFW. Ayon pa sa kanya, hanggat maaari, college o high school graduate daw at may 2 taong experience na ang nais-deploy na OFW ng ahensya para may sapat na kaalaman sa mga papasukan nilang trabaho at may knowledge sa mga laws and regulations ukol sa migrant workers. Dagdag pa niya, sa pakikipag-ugnayan nila sa Technical Education and Skills Development Authority, talagang i-assess daw nila ang magsusumite ng mga requirements upang masala ang mga fully trained workers na kanilang ipadadala sa Saudi Arabia. Dagdag pa dito, nakapaloob din umano sa bagong magiging kontrata ng mga OFWs ay ang kasiguraduhan ng kanilang proteksyon sa ilalim ng world's biggest labor market sa Kingdom of Saudi Arabia. Ang pagbabalik ng deployment sa Saudi Arabia ay sinasabing magsisimula sa darating na Lunes, ika-7 ng kasalukuyang taon. Pahayag ng Department of Migrant Workers Secretary Susan Oplen. First time, hindi lang ang Philippine recruitment agencies, kung hindi pati lahat ng Saudi recruitment agencies na aaprubahan ng DMW, ang kailangan merong sariling welfare desk officers o kung tawagin namin ay WEDO. Kung walang welfare officer na full-time at well-trained, walang tatanggapin kami na job order. First time, yung mga tiwali at mapang-abusong employers sa Saudi Arabia at ang kanilang mga ahensya ay makakasama sa blacklist, hindi lang ng Pilipinas, kundi pati ng Saudi Arabia. Joint blacklist scheme. Yung mga maiinam, mamalakad, matitino, ang polisiya, maganda ang structure, lalo na pagdating sa welfare assistance. Una rito, Samantala muna si nating mga balita, malaking usapin din ngayon itong napipinturaw banta sa mga Pinoy seafarers na posibleng iban doon po naman sa Europa. Ito yung European Maritime Safety Agencies dahil sa nagkukulang daw yung requirements ng Pilipinas. Kaya naman ay nagkukumahog puspusan yung pagsama-sama ng ahensya ngayon na hindi ito mangyari. At may mga detalye pa rin at follow-up si Bombo Marlene Padiernos.
Ipinuubayan na ng Department of Migrant Workers sa Department of Transportation at Maritime Industry Authority ang pagbibigay ng detalye hinggil sa pag-comply ng Pilipinas sa requirement na hinihingi ng European Maritime Safety Agency. Ito nga ay matapos na makailang ulit na mabigo ang bansa na maipasang evaluation ng European Maritime Safety Agency sa nakalipas na 16 na taon dahilan ng pagkabahala ngayon na makinuukulan sa posibilidad na mawala ng trabaho ang nasa humigit kumulang 50,000 seafarers o Pinoy seafarers na nagtatrabaho sa mga barkong Europa. Paliwanag ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople, ang transportation sector at marina lamang daw kasi ang may authoritative source ukol sa nasabing usapin dahil sila lamang ang mayroong maritime attaché na nakatalaga sa Europa. Ngunit pagilinaw niya, hindi naman daw ibig sabihin nito na solo lamang ng dalawang kagawaran ang pasanin dito dahil tumutulong din naman daw ang Department of Migrant Workers katuwang ang iba pang mga sakay ng pamahalaan ukol dito. Sa katunayan pa nga niya ay patuloy ang pagbibigay sa kanya ng update ni Transportation Secretary Jaime Bautista ukol sa naturang issue. Narito pa ang bahagi na naging pahayag ng Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople. Yung sa timeline, I think you have to talk to the DOTR. Pero let me tell you why. Kasi sila yung may maritime attaché na naka-assign sa EU. So, mas up to date. Kasi kung ako speculative so yung talagang authoritative source would still be DOTR and Marina. Hapon lang fiber ex-mate ko kasi si Secretary Jimmy Bautista. Sinasabi naman niya sa akin yung updates, no? Una, marami na silang nakakausap din na mga ship owners at including mga diplomats, no? Patuloy yung pagbibigay niya ng mga diplomatic briefings si Secretary Bautista. But that doesn't mean na solo flight sila. Kami din sa DMW, we are helping out, and other agencies like the DFA are also playing a supporting role. Pero para unified na lang din yung source of information, I will defer to Secretary Bautista for all other details regarding EMSA. Samantala, sa kabilang banda naman ay iniulat din ni Secretary Ople na sakaling mabigo man ang Pilipinas sumunod sa standards ng transportation para sa contingency plan ay patuloy naman o meron na mga ibinigay na rekomendasyon ang mga pribadong sektor sa DOTR hinggil dito. Gayunman ay positibo pa rin naman ang kalihim na magiging maganda ang kinalabasan ng ginagawang pagtutulungan ng marina at transport sector upang matugunan ang nasabing issue. Kung maalala, una rito ay pinag-utos na rin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iba't ibang concerned agencies na bumuo ng isang implementation plan para maiakma ang maritime training industry ng bansa sa international standards kabilang na ang Department of Transportation, Department of Foreign Affairs, Department of Labor and Employment, Department of Migrant Workers at Commission on Higher Education para makapasa ang maritime training at accreditation system ng bansa sa European Union evaluation. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! So, Bombo Marlene, kasi maraming nabahala dito ng unang lumabas itong report. Alam kasi ng mga buong mundo, ang Pilipino ang pangunahing supplier ng mga seafarers, mahigit 250 milyon na mga Pilipino ang mga seamen. So, eventually, yung Marina pa rin pala, Maritime Industry Authority pa rin pala, ang mamamahala doon sa accreditation training ng ating mga seaman. Ganun ba, Bombo Marlene? Yes, tama ka dyan, Bombo Hindi Elmar. sila tatanggalin. Hindi tatanggal ang Bombo Elmar. Yan yung nilinaw ni Secretary Ople kanina sa naganap na news conference. Kasi ganito pala ang nangyayari, Bombo Elmar. Ang tinutukoy niya na Department of Transportation, sakop na kasi ng Department of Transportation yung Marina. Kaya kapag sinabi niya na iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos na ito nga kasama si DOTR doon sa body na binuo nila para tugunan itong nasabing issue, ibig sabihin kasama na si Marina doon sa DOTR.
Star Bombo Elmar. So hindi ibig sabihin na tinanggal na yung Marina doon sa pagtugon sa nasabing usaping Bombo Elmar. So nagkalinawan na pala yan ha, Bombo Marlene. Dilan sa nung unang report, akala natin ang OWA na lamang, ang DepEd o kaya naman ay kasama din dyan ang POAA, ang DFA at iba pa. At paano ngayon yung banta ng, ang sabi ng European Union, may taning daw hanggang ngayong buwan na lamang o ngayong taon ang para sa Pilipinas sa pag-comply sa mga requirements ng ating mga tripulante. Bombo Marlene. Oo, yun nga yung isa sa mga pangunahing question ngayon, Bombo Elmar, kung paano ito tutuganan. Pero nilino naman, tiniyak naman ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na puspusan din yung kanilang ginagawang pagtatrabaho para kahit papaano ma-comply itong hinihinging requirements ng EMSA, Bombo Elmar, para doon sa mga kabayan natin na tripulante, Bombo Elmar. Okay, ingat kayo dyan sa lugar ng Mandaluyong. Maraming salamat si Bombo Marlene Padbiernos. Bombo Sports News. Sa NBA muna, abay, sinuspindi ng Brooklyn Nets ang kanilang superstar na player na si Kyrie Irving ng 5 games. Kasunod na rin ang kanyang mga pahayag. Okay naman anti-Semitic beliefs. Sinasabi nga nagsorry daw itong si Irving matapos yung kanyang social media post ukol sa isang libro at pelikula na merong anti-Semitic words o pananaw laban sa mga Hudyo o mga Jews. Ngayon man sa post-practice media session kanina, nagmatigas pa rin si Irving na hindi siya hingi ng apology. Dito na pagsabihan tuloy siya ng team na sa ngayon, hindi raw maganda na maging bahagi siya ng Brooklyn Nets. Kaya naman, dismayado sila. Ayon sa kapunan, dismayado sila sa ginawin na Irving dahil sa kabiguan nitong humingi ng pamanhin. Pagkalipas naman ng 4 na oras ngayong hapon, naglabas na rin ng apology. Itong si Irving na ipinabot sa lahat ng mga Jewish families at komunidad na nasaktan sa kanyang sinabi. Samantala dahil naman sa suspensyon, hindi siya makakalaro laban sa Washington Wizards, Charlotte Hornets, yung Dallas, gayon din sa kanilang home games kontra sa New York Knicks at laban sa Clippers. Sa ngayon, may 2 pa lamang ang panalo ng Brooklyn Nets kasama itong si Kevin Durant at 6 na ang talo sa pagsimula ng bagong season ng NBA. Ang naturang sports news din po sa inyo ng Cherifer. Samantala naman, ang Philippine Men's Softball Team haharap sa matinding laban daw. May nakuhang impormasyon ng Star FM Bacolod. Haharap sa matinding kompetisyon ang Philippine Men's Softball Team dahil sa hamon na makalaban ang pinakamagagaling at World Champions na gaganapin sa November 26 sa December 4 sa Auckland, New Zealand. Ayon kay Coach Apple Rosales, ng Blue Boys naghahanda sila upang maipanalo ang kanilang mga laro at makapasok sa top 3 sa kanilang 6-nation group at makapag-qualify sa Super Round kasama ang top 3 sa ibang mga brackets. Konfirmado na po tayo na magkakaroon tayo ng mga tune-up games dun sa New Zealand, meron na tayong 6 na tune-up games. So yun yung magandang preparasyon natin before ng World Cup. Ang Blue Boy ay naka-bracket sa defending champion at world number 1 Argentina, United States, Czech Republic, Cuba at ang host New Zealand sa Group A. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Filipino community naman doon sa Uganda excited na sinalubong si Herlene Hipon Budol para sa Miss Planet International 2022. May detalye Ilo. Excited ang Filipino community sa Uganda sa pagdating ni Herlene Budol at ang kanyang entourage para sa Miss Planet International 2022. Ayon kay Star International Correspondent Princess Liga, kasama itong sumundo kay Herlene sa Entebbe International Airport sa Kampala, Uganda. Ito ang natasan na maging host sa kinatawan ng Pilipinas sa Miss Planet International 2022. Binubuo ang Filipino community na tinatayang 200 mga miyembro kasama na ang mga bata. Karaniwan sa kanilang job at meron ring mga self-employed. Kadalasang suportado ng mga ito ang mga Pilipinong pumupunta sa Uganda. Ayon pa kay Liga, nahanda rin ang kanilang grupo na i-accommodate ang tinatayang 30 hanggang sa 35 mga taong kabilang sa entourage ni Herlene. Sinay pa ni Liga na sa pagdating ni Herlene sa Uganda ay sasabak agad ito sa iba't ibang activities ng pageant. Gaganapin ang Miss Planet International sa Uganda sa November 19. Napagalaman na nag-hire pa talaga si Herlene ng interpreter para sa question and answer portion. Pageant is not a very, it's not
practiced commonly dito sa Uganda. So, actually marami dito yung hindi aware that Miss Planet International will be held here in Kampala, Uganda. So, hindi sila katulad sa ating mga Filipino. Natutok tayo sa mga pageantry. So, portahan po natin ang laban ni Miss Planet Philippines. Ayan, dito sa Uganda, Kampala, ngayong November 19, 2022. Ang pahayag ni Star International Correspondent Princess Liga. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po si Star DJ Ter nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News. Posible manong magpatupad ang mga kumpanya ng langis ng panibagong all-price rollback. Good news sa next week. Sinasabi ng ilang energy sources, ang krudo raw ay posibleng magbawas ng presyo sa pagitan niyan ng 30 centimos hanggang 60 centimos kada litro. Abang sa gasolina naman, yung posibleng rollback ay posibleng sa pagitan hanggang 20 centimos kakarampot sa bawat litro. Gayman, maaari pa namang ito magbago dahil pa rin sa darating pa na Lunes, opisyal na mag-anunsyo ang mga oil firm para ipatupad naman sa kinabukasan ng Martes. Kung malala, una nang nagpatupad ng kakarampot din na rollback ang mga oil companies nito lamang nakalipas na Martes. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Muling bumawi sa paglakas ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ng Bankers Association of the Philippines, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 58 pesos and 55 centavos. Ibang currencies naman sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 47 centavos. Singaporean dollar 41 pesos and 26 centavos. Saudi Riyal ay 15 pesos and 60 centavos. Ang euro ay 57 pesos and 20 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impierata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ang December 24 ang tunay na simula ng Pasko sa bansang Greece. Ang mga tradisyon tulad ng pag-awit ng kalanda o carols ay nagsisimula sa araw na ito, kung saan ang mga Greek children ay bumibisita sa mga tahanan simula alas 7 ng umaga na may dalang musical triangles at drum. Ang kanilang mga kanta
tayo nagsisimula sa pamamagitan ng paglalahad ng isang kwento ng Pasko bago magpatuloy para purihin ang may-ari ng bahay. Kung dito sa Pilipinas, gabi ang Christmas caroling, well, doon sa Greece, magsisimula alas 7 ng umaga ang kanilang caroling. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 51 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News at mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Color. Number 1! Basta Radyo, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa rin mga kabombo ka mga ka-Star Nation, 51 dias na lang na bilin na Pasko na. Maraming salamat sa Bombo din Santo, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time. 5 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Ngayong gabi, sunod sang Bacolod, Negros Occidental, kag bilog nga kalibutan, nagaplag na ang zona libre. Karon niya daw sa Biyernes, petsa 4 sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. May kaupod niya ragad Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 tak na siring gabi sa pagdulo sa pinakabadraguan ng mga balita lokal, balita national. Balita sa lasang pungsod, pinakabadraguan ng mga balita sa Patag Sarampang, kag sa artista. Kamo sa mga kauturan naton mataga palamati naton no sa mga kabombo, welcome sa pang Biyernes na edisyon sang Zona Libre. Sa ato sa ring nga headline sa madraguan nga mga balita lokal, Central Negros Electric Cooperative o konang Saneco no magapalagan sang schedule burnout sa palabuton nga Domingo. Ano nga mga lugar apektado sa dire? So may no kay early pa pabuloon ipaibaloon nato nanay no pabaloon ta ang mga konsumidores no kay basi magkinumod-kumod naman. No, so dere makabaran sa aton nga mga taga Parmati no, at the same time sa aton nga mga kabombo, so preparar na ang mga kwanyo dira no, mga palanuson no mapagkaon no, so kan-anyo na pagbugtaw niya sa Domingo sang aga iprepare pagwa na kag panglutuon. Basi kung magkalapirdi ina no sa Seringa brownout probably no by 6 to 12 hours to approximately. Ang schedule nga burnout nga makabaran sa Central Negros Electric Cooperative o kon sang Saneco. Ibulaw nato na karon sa core promotion set no pagi sa kay Miss Malu Paruco. Ang ikopod naton diri sa aton Seringa pangalagaan. Ang One Bill Policy no sa gihapon ginapatigayon no sa Central Negros Electric Cooperative no pagsilingon sa sining One Bill Policy dapat isa lang ka bill no ang pending o kung ang hindi mo mabayaran no kay kung magdoble na ina no laban-laban sa ti bugto gidorangos pato mo muna. Oh, so ti subong de bawa ti last week no sang bulan sang Oktubre sa katapusan nga bulan iya makabanan no may ara ba kamobil no so pwede pa na nga hindi ninyo mabayaran pagka due date kay most probably ang due date sina ti mga November 9 no or November 8. So okay pa na no hindi man na pagbayaran no pero pag-abot naman sa pagka November 30 kung ara imo sining nga bill before pa mo mag-abot ang bill mo bayaran mo na ang pending mo nga bill. O, para nga hindi ikaw dira iya makabanan, no? Mautdan. Kaya kung magduwa ina, ti laban-laban, na mo na ginasiling ko, bugto gidurangos kapato. Samtang dugapay naton iya nga mabalita ay makabanan sa bahin sang surad sa Bacolod. No, so mangin kaupod man naton karon ang ining aton nga interview, no? So makakuha kita sang
latest nga update sa bahin sa Department of Social Services and Development. Kung sa bahin sa DSSD, no? Ini ako di balaon naton, no? Kung pilagi na actual record de makabiran sa syudad sa Bacolod. Sa mga totally damaged sa mabalay ka partially damaged sa pila ang mabaton nga ayuda, no, sa mga pumuluyo iya makabanan, no, kasunod sa paglaslas ni Bagyo Paeng diri sa aton sang tilikdan iya nga semana. So tatlo kadlaw gid, Huwebes, Biyernes kag Sabado ang pagluntad sang ulan. At the same time iya makabaran, no, sa aton sa ring makabombo ang Western Visayas kalakip na dra ang syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental ang nalakipan iya makabaran sa declaration sang state of calamity basiman sa bahin sang siring proklamasyon, no, ni President Bongbong Marcos Jr. No, so impadalong kita sa state of calamity. Samtang dugapay nga mga balita, no, ang syudad ya sang Bacolod, no, nagparigayon man sa pagsunog, no, sa sining mga processed meat. Ila sining yang ginpang konfiskar ya diri sa may bahin sang no, sa bahin sang syudad sang Bacolod. No, so mga confiscated yang mga processed meat, no, sang karne sang baboy, no, nga nakuha diri sa bread ko, no, ang ginsunog sang no, sang syudad sa Bacolod. Ini may kagtanan sa kampanya sa bahin sa African Swine Fever. Kag siyempre ang Bacolod City Government ang pagwa man sa malistahan sa mga accredited nga mga water refilling stations nga may mga business permit sining katuig 2022. So ini bilang giga, no, sa dili makabanan sa aton sining mga kauturanti bagod man sa sining pagsaka kuno sang kaso sang gastroenteritis kag sang cholera. So dapat nga tibulon man naton kuno kung safe bala o kung hindi ang ginainom naton nga tubig. Kag halin bala ina sa accredited kag syempre, no, ang iring madlimpyo nga no, nga proseso nag-agi sa nagakaigo nga proseso. Pero galing kay subong daw naman ulan ako ni sa bahin sa Public Information Office, no, sang syudad ya sang Bacolod, no, ti ilaya daw mahilig sila sa mga QR code. Di kumbaga daw nagpakahapos lang ya ang Public Information Officer sa Bacolod City, no. Sinong head da subong daw wala man na ginapakilala ni Mayor Alfredo Benitez. Ato na balaan ta do si Carmela Gamboa ko, no. Ang ato nga PIO subong ti daw hindi man kita daw ay manikwan anong papel ni Carmela Gamboa sa PIO man. So iyale release lang sa bahin sang kwano sa ilang Facebook page. So lang tawan nyo bla, no, nagsaga ka mo pag-agawa da sang QR code nga tanan nga tawo may mga cellphone. Tuguin post na lang abi na da ang kwan ang actual nga mapangalan da nga pilagid na, no, ano na to kay tinamaran ng obra nyo. Sagad lang kamo da ka kwan tinamad sa opisina nyo da, no, sa Public Information Office. Tinong hangpon mo sa QR code. Amo na kapamangkot naton, abi survey ka mo, no? Survey ka mo kung pilagid or 100% sa mga Bacolod nun may mga cellphone. Diba daw kasalig na lang kamo subong sa technology. Mayo ni madula guro ning Facebook nga ini ay, no? Kay do iban daw ginaabusar, gina-abuse malang ini gani, no? Ining Facebook. No, di ba? Although tuod ti isa sa mga makwaan man sa balita pero ti laban-laban mga fake news man. Muna ginapanawagan tara sa Public Information Officer sa PIO office sa kay Carmela Gamboa. No, nga ma'am ti kunin nyo na i-type nyo lang na isa-isa ga pira gina ka milyon now. Isa gina ka milyon ka mga accredited nga kwan. Nga mga water refilling stations nga may mga lisensya gid kag may record sa bahin sa syudad sa Bacolod. Nga hindi makaigo sa bahin sa posting o kinanglan pa ang Google Drive. Wat sinanggo bala nga kung mas style bala nga kung mga sosyalista kamo, mga elitista kamo, yan hindi yung pagmuhon niya ang Bacolod. Kay laban nga mga naga-resadis Bacolod, mga pigado. O ti kamo ya, kay ti do mga sosyalista kamo, do na namita na lang kamo ya magpakahapos. Siling na daw kaulugtasan kada gabi, daw ay gid sa gabi, init na mag-ugtas sila kung ito isaway sa ila, no?
Palihog lang da sa PIO office no? Lihog lang ko da. I-kuan nyo, i-type nyo isa-isa kag ibutang de blandra sa page nyo. May na gani na kay ti way na kamo pangabudlay subong ko ginakulit pagiguro kamo da sang mga media outlet siguro base ko mag kinuha nagi kamo da. Magbaralata lang mo lang alang da siguro. Subong ka pakahapos sa gaupod man sila sa trend Grabe no. Na kon pangayaw ang kwan ang mga tawo na di o ti taga kwan man na din sa naka-register silay man na sa kag may balay man sa di sabahin sa Bacolod pwede man balontas sa silay pwede mas Bacolod diba no so ti daw nakibot na lang taga ni nga ti daw siya magid na ang butang na nga sa una daw lain man ang pangalan sinada nga tagpamuno sa PIO do gitago-tago nyo man to gani nga ang gindisog nyo to si Ma'am Agnes Lira Hundos. Ano ganang rason now? Ang rason kay gagaling namok mo da, no? Daway ka mo gali tuhog. May ang sala ni Juan ginapako kay Pedro. Amo nang malain da, no? So ti kabudlays na iya. Ti ko nako man, ako ong kay sala hindi ako na. Inyo na lang da posisyon mo Mas maayo pa pakalinong lang ko ti tawahay pa kabuhi ko. Ti mo na magim nagid gurang tuyo no? Nga ginagamo kay ti ibanda may ma-interest kag daw dalok-dalok mas posisyon. Kada mga kapit toko man kada usisin o man kung mag-PIO 15 minutos sa nakaligan sa takta alas 7 sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan ano pa gina magabalita naton no diri sa aton sa ringa pagpalagad ang Balakar Transit no kasunod sa sinig reklamo personal niya tawag sa akon pero ti way magid nagano no way magid sa nagpa-interview pero gid palabot lang sa management sa Balakar Transit Incorporated. Tigati pagsugod sa pagbukas ang klase, no? Full face-to-face classes or halin pa man niya gani sa Agosto, no? Sa pagsugod sa klase, Agosto 22, no? Ang mga pasahero kuno sa Balakar Transit nagalalawas. Di gin panilagan ta lang to, no? Hasta nga ti do damo nagid tinawag di sa ato kada palabot nagid sang mga concern, no? Ang ila man lang diri is ang safety. Report naton especially sur no nga porsado to ko nabalaan ini sa management sa Balakar Transit Incorporated nga ang mga series buses nila mga unit nila no nagapuluak sang pasahero di waay sila nagasunod sang seating capacity no so nagapasaka man sila Japon pasahero naga-pick up man sila Japon sa pasahero kag ginapatindog nila ang mga pasahero sa sulod sang series bus di mayo bala ina ti pila gid ang capacity sang isa ka series bus depende no sa kada kuon sang kuan no sang series bus no kun air condition ti daw seating capacity do sa magatindog da o mati gani kun magatindog pagi kuno no so lain na sa to ang kuan ang CCTV lain na iya so ang kuan ang isa ka unit sa Balakar Transit no series bus dapat seating capacity lana kaway sang may magatindog. Ti karon no sa makaban ini report kado massive nagikuro kado permi nagid adlaw-adlaw no may kuan nagid no may nagatindog nagid kag puro puno ti way ta magin ang pangayo no ang aksidente mo nga balta unay niya sa aton nga panglakaton mo no bata maugustuhon ta magsa hindi matabo ina pero ti lain gid ang nagahalong ti karon mabot simpo madisgrasya ina puno-puno sa iro ti sino man basulon ta wae may sa Balakar Transit kay ti pulot lang pulot sa isang kwarta kuno is dalanon. Naitabi ni Bombo Cherry Grace Atilian ang Media Relation Officer sa Balakar Transit si Ma'am Jade Sibalios. Ang ginapanawagan tamad sa kuana sa LTFRB sa Highway Patrol Group abi labay-labay magmos madalanon ta. Pagsekyar man bla kamo sa mga bases ta hindi nga ang mga pipitsugin ng mga bases amo nang ginapang kuan ninyo no ginapang hugot ka ginapang istrikto di Balakar Transit nga awan nyo na ginahugot nga ang ginhulat pa nga may reklamo kita nga mabaton diri anong obra sang Highway Patrol Group no anong obra sa LTO anong obra sang ang LTO ya ang nabalaan niya sa LTO nga pangdakpon mga single nga motor amo lang nang ilam sarangan dakpon. Ako yung problema no? Plug down ka da, no? Tapos ipapanaugo ng imo sa windshield, way na problema, no? Ano ko private nga masalakyan, mo adlock mo?
Tumatsagang ko ni sa ila, no, sa Highway Patrol Group, sa LTO, sa LTFRB, no, LTFRB ti do sa maprangkisa ni sa gid in charge, LTO kag Highway Patrol Group, matsagang sila tong itlog nila sa agtang nila. Makita nila ang mga sarakyan nga nagakinang-kinang daw nadlok na sila magpapara. Ay tinunto. Pero kung mga kwan niya gani madandaan ka kwan bo ti ara daw sa mga sino, no, daw si sino nga maara sa puder nga naga papara iya sang mga salakyan kag paparaog sa windshield. I-treat nyo man balang fair ang kwan ang tanan, no? Hindi nga di makita to kasi ban tingin palapaw mo to. Di nga way mo na iya sang kwan, no? Way mo na iya gin tawag na gani, no? Gin paparahan tong isahaw. Tiya mo na, no? Budlay, no? Akon gatipo na tayo ebidensya ni kay ti balaan taman, Ini nga mga insa ni gatiti man Kabalo man ni sila magtiti sa management sang mga bases. Di ba? So mo na, no? So dako naman ning palabungol na makunan kung may matabo, mayo lang kay wala sa may natabo. Ang ining nasabit iya makabanan nga kwan, ano? Nga pati padamo-damo, nagatilindog ti nagaamar kamo iya sang dako income, no? So ko isa do hampang man sa mga konduktor to, kag driver sa series. Ang i-report nila ang seating capacity lang, no? Amo lang ang i-report nila, amo lang nagtikita nila. Ang nagatilindog wa nila ginatikitan. Kay nga ginansa na nila nga duwa. Madakpan gani kamo sa management sa Balacar Transit, tapos sige kamo. Sige, kag duga pa karo nga paparita makabanan no diri sa aton sari yang palatuntunan. May kopod man naton karon Police Colonel Joseph Thomas Martir or Thomas Joseph Martir. Ato sari nga Vice Director diri sa baybahin sang syudad sa Bacolod. Agod nga ti baloon naton iya makabanan, no, ang ining pinakalaytas, no, nga investigasyon. Ano mapahayag diri ang makabanan sang kwan sang aton nga kapulisan. Kon sang hepe sang pulis, no, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Another nga biktima, no, sang riding in tandem. No, riding in tandem, no. So resulta ini makabanan sang sining natabo bala, no, nga isa ka bypass operation, no, kagipregan sang ato sa ring mga otoridad sang City Drug Enforcement Unit, no, diri sang syudad sang Bacolod. May isa ka babayi ngati isa ka job order, no, nga nagatrabaho sa syudad. Ini siya, no, nadakpan kada naka-mention sa kuno nga ang ining si Jerry Gasendo, 53 anyos, residente sa Lizares Extension, Barangay 40, Bacolod City. Diri siya kuno nagakuha sang supply, no, sang droga, or si Jerry Gasendo amo ang naga-supply sang droga. Di gina-review talang ina, no? So hindi ni silingati do ginapakalain tagid si ang ining biktima kay patay naman to, no? So ngaton man sa diri gusto taman panawagan ang paghatag sa hustisya sa kamatayon niya. Kabuligan tadre ang aton sa otoridad sa pagtumod sa konsinogid ang nagalutang sini sa iya. Di madumduman sa talikdan nga Miyerkules ang udto, no? Sang ginpergayon iya makabanan ang ining base sa records ng CCTV footage, no? Sa sinang area Araneta Street, Barangay Tangob, nga daw gindunganan na isa sang nagaangkasanay sa motor. Tapos paglapaw sa iya, gintiro siya. Kag nahulog na lang siya sa iya motor, ni si Jerry Gasendo. So ang droga, isa sa mga ginatutukan karon iya makabaran sa mga kapulisan sa police station number 8 sa pagpupuno ni Police Major Jory Puerto. So natapos na iya makabaran ang administrasyon, ang former administration, pero galibog man Japon ang ulo. Ang may mga riding in tandem suspect Japon. May bas-bas man ni Japon na ihan sa babaw. Kung wala. So ano ang ekspresyon diri, no, sa ato sa ring mga kapulisan, ti pamangkot, no? Sabay sa ato sa ring mga kapulisan, pila na ni kabilog ang mabag-o nga mga Mitsubishi pick-up ta. Kaginhatag sang syudad sang Bacolod, ti way gid ni naga-roving. Pila kabilog ang mga patrol cars naton tagsa ka estasyon
Hindi guro magdubo sa tatlo ang mga patrol car. Sa tagsa ka may estasyon. Pero ti ano ka matuod dining report naton, no, kay ning mabag-o nga mga Mitsubishi pick-up Estrada ginatag sa city government sa syudad sa Bacolod, ay si COP lang ya ang naga-service. Ginalagaw-lagaw yan ni COP ko din sa Makadto. Kumangniagat sa toya sa manamit nga panyagahan, ginadala ni COP. Anong purpose sa saning bag-o nga masalakyan? Amo ni paklaro naton liwat karon, no, sa kay Police Colonel Joseph Tomas Martir. Kag okay lang bala ina nga gamiton, no, sang Chief of Police kag ilagaw-lagaw. Imbes nga gamiton naton na sa anti-criminality campaign naton, no, dili para gati mapunggan tang krimen, daw balis ka daw. Sige may kompod na karon si Police Colonel Joseph Tomas Martir. Ang proper kapag gamit sang pang patrol car sang police. Kaya nabulaan nga may 7 ka mga bag-o, no, sa dito makaoraanom ka mga bag-o nga mga pick-up Estrada, no, Mitsubishi Estrada pick-up kagin hatagban sa Benitez administration. Actually gin kwan la ini, no, gin padayon lang ini makabanan, no, sa Benitez administration ka mo paning kulang sang ligad sang Leonardia administration. Speaking sang sining kuan, no, sang sining nasambit yang isa ka job order, no, sang syudad sa Bacolod, gadadakpan, no, sa dito makabanan sa bahin sang kuan, no, sa bahin sang sa bypass operation, no, sang syudad ya sang sang Bacolod City Police Office, no, so dadakpan ini siya ti anong plano sang Benitez administration. No, sa didirete, dami na tani pang drug test mo na ng mga GO mo. Para gati mabalaan ta kon bala nagagalamit na sila sang droga o kon wala. Kayo dako nga dagok ni karon sa administrasyon ni Mayor Benitez nga mga GO involved sa illegal nga droga. Kung sa bagay ti daway man tagan isang may nakitaan nga daw seryoso gid nga pagmando niya sa pulis. Nga kuno tudo-tuduhan kay kampanya illegal nga droga, dawa niya maginasulay ang droga. Namo nang gusto naton senadra, subong hindi na tayo sila nga makapulo pasensya, no? Pila na ka adlaw, sobra na kamo 100 days da sa pwesto, pero tiyo asto sang seryoso nga kampanya against sa illegal nga droga, hindi naton makita. 25 minutos sa nakaligan sa takna kalas 7 sa gabi. Iban pahiga mabalita karon diskusyonan ta, no, diri sa aton sa nga para tuntunan. Sige, may isa dayon diya nga nagkuano, may isa dayon diya nga tawag sa ganit na tubong-tubong man sa diya ho. No, so siling niya ko na working in a radio station must be a non-partisan, just and not one-sided. Ay di ni siya naghalin nga buho kag kuweba sang kalibutan man. Ma'am Rosario, gusto ko pa insindi sa imo, ha? No? Why kami di ka one-sided? Tilangan man niya nga komentaryuhan namon to ang wala sa posisyon. Anong gusto mo di sa amon? Paipuson mo kami de? No? Hindi na nakaroon komentaristang ubra namon de. Hindi na kami komentator. I-review bala ko anong ginakomentar namon sa ila. Especially sa kay Mayor Alfredo Benitez. Kag sa Benitez administration, no? Nagakomentar kami sa insakto nilang ginimo? Wala. Sa pagkamatuod, nagakomentar kami sa mga hindi amo nga managakatabo. Di ka taga Bacolod, gagid mamaw. Nainsindihan mo man ako anong sitwasyon sa Bacolod. Droga, lantawa. Nahambal ko di. Wala sang matutuod ko kung seryoso nga commitment si Mayor Benitez sa droga. Kaya nga, bali wala lang. Ang droga sa Bacolod di nagabaha subong. Or nagaanaw na narigani. No? Tikita mo na milyones. No, nagkaladakpan? To dayaw man ta sa imo. Liga to do bay nagano man di siling yatin, ano na siya? No? Why na sa nabayaran ni Mayor Benitez? Ay, ipatag ko lang sa inyo, ha? No, hindi kami diri bayaran. Kamuya ang matutuod nga binayran ni Benitez ang eleksyon. Di ba? May tag 2,000 ka mo. May tag 1,500 man ka mo. Sa piyak nga partido, tiya di 2,000. Sino ang bayaran subong? Kami nga mga komentarista o kon ang kamo nga mga botante?
May iban man ginagaway nagabaton base walang malabutan pero ti kalabanan gid eh. Ay nugayan yung gani kamuti ano gusto nyo booking anay naman na lang di. Na iya gatuod gasugi kita sang tuod no sa dir makabagag naga akwa kita no naga sugid sa matutod nga hitabo. Di kunin talaring an kay mamati no kami away kay gapilit si imo. Nga magpamati kadiri pangita kato sa pamatian mo kung gusto mo. Pero sa punto nga daw tudloan mo kami diya sang obra namon hindi na naiya mo. 28 minutos sa kaligan sa takna kalas 7 sa gabi. Diri sa aton sa nga palatuntunan, magabalik kita pagkatapos lamang sa pilang importante nga mapebalo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. May mga schedule power interruption kita, no? Di sa weekend. Check ta. Mamalung, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni. Igid no, may gabi sa ating mga tagpalamati. Sa November 6, that is Sunday, may ara kita nga 12 hours nga power interruption. Actually, hindi niya iya sa Seneco. This is a maintenance works ng NGCP. Okay. Nga ginahimo, gid nila kada tuig do kapila na sila mag-maintenance works ng ilang nga mga sa ilang nga mga linya, ilang mga station, no? So, ang Seneco, nagapabalo sa aton mga tagpalamati sa reclamation feeders kag ASDS no feeders from reclamation feeders 1 to 5 and ASDS feeders no 1 to 6. Nga may palaabuton kita nga power interruption from 6 a.m. to 6 p.m. sa Domingo, 12 oras na siya Bombo Ponce, no? So, iniiyan sa NGCP, si Seneco, masakay na lang ni para ma-maintain ba natin mga substation, mga linya natin Bombo Ponce. So, ang affected nga area, halindira sa may Singkang Airport, ang mga nearby nga mga barangays, hasta ni siya sa downtown areas, may Burgos, no? Kag ang dabali sa Central, gini siya, sa tunga ni siya sa Bacolod, ang aton nga mga power interruption. For the specific feeders, i-visit lang na natin ang aton nga online, ang aton nga Seneco online, kay aral ang tanan ang aton nga mga feeders affected Bombo Ponce. Okay, no? So, no, malawig-lawig. Anyway, may man at least daw isa na lang gid ma'am, no? Oo, kay amo nang ginahimo naton every time magpa-brown out sa NGCP, man sa Seneco na lang, hindi na tabala mag-double man sa power interruption, isa na lang gid. Oo, okay, no? So, may ni at least sa patimprano naton, may isa, duwa pa ka gabi nga preparasyon, kay mo man lang ang importante kung 12 hours, ti mapalan uso na pagkaon, dapat kanon gini dayon? Ni Bombo Ponce kag ang importante makaprepara ang aton mga kapturan sa ilang mga tubig dira laban, no? Katubig kag iban ilang mga ma-charge sila ilang mga cellphones. Kaya man mga mga electric fan na gina-charge, so as early as tomorrow ma-charge na lang kita nga daan. Okay, no? So ang darese ma'am okay man. Okay man, so reclamation feeder lang gid ja kag ASDS ng ASDES wala nga feeders nga affected ang Burgos, part of Villamonte, mga Doña Juliana, City Heights, Takuling. So amo na dala na sila dira sa reclamation feeders kag sa AGF feeders naton. Di ba daw mo man isang ligad to amo ning reclamation feeder tang dagdugay man to burn out ligad ma'am amo ni siya, no? Actually ang sa Seneco to may naglupok to, no? Nag-affecto man ang NGCP man ang ila man nga linya, wala man mapreparar na ang trouble sa substation ni Seneco, nagkadto sa ila dapat may ma-arresto tani gani kasi wala man sila sang wala bala na kuha nagdako ang brownout. Amo ni siya ang substation naton, but I think since si Seneco wala man niya sang schedule, nagsakay na lang kita to maintain our lines nga kun ano man da mga depende sa clearing. Mga kahoy dira ka nagkatandog sa mga linya sang kuryente naton, ang aton da mga linya kun ano da mga jutay nga mga problema. So kay uho na lang na isang Seneco aton mga poste kay may 12 hours man kita nga power interruption. So malapad-lapad man ang coverage gili isang reclamation feeder no? Okay. So bali kung magsiling ka nga 12 hours 6 to 6 kung isa man to may arabala time nga daw ay gibla ka santo, no? Kapin pa Bombo Ponce ko nagainulan, hindi ka inchindi nga inang nagadugay, pero kabay pa kay daw maayo ang chimpo, kabay pa sa Sunday magkooperar man ang chimpo nga hindi man magsigi inulan kag mata kay kun mayo lang ang chimpo to kadasig man lang si NGCP makatapos. Correct gid, ano? Sige, anyway. Sa nagligad, no? Last week to Ma'am do Sunday,
Ang area tublas ang diri pa baba Burgos feeder. So kapila gito patay sige daw kaapat gid ma'am no. So katabo magini siya no. Bombo Pons ang nagligad to abi, may typhoon kita. So grabe gid ang kwan sang tubig, dalaban sa to tubig kag hangin. So ang aton mga linya sang kuryente maapektuhan gid man na siya kay ara sa babaw bala. So kung halog dira ang linya tang aton mga transformer da makon sa tubig, mga recloser naton. So maapektuhan gid siya tungod sa kadamo. Kag inang hindi po bala madali-dali din troubleshoot kay hindi man lang to isa duha kundi gatos-gatos man to nga mga troubles no. Asa nga na settle sa to halos mga huyebes na tanan damo sa mga isolated nga isa lang kabalay, mga metro. So, amo kita kung may kalamidad, may mga bagyo, apektado gid ang aton nga mga linya sa kuryente kay ti ara sa babaw. Hindi siya sa dalo. May mga lugar na yung underground ang aton mga linya sa okay lang niya. Pero ang aton niya ari sa babaw. So kung may typhoon, may mga mga hangin todo-tub nakadlaw man ko nga duha gid ka tiki. Kung grabe man ang tiki no. Palukpon niya man ang transformer. So, kita hindi na magpaki-iban, but actually nag-interfere gina sila sa aton system sa aton sa kuryente. Okay. Iba niya na magkapati. Tiyan mo na tabo na o toko. Isa sa mga makapakausang brownout. Gani. May ara toko, tiki, mga pistis, mga, mga bat bala, mga alagit-it na, mga kisa, mga burador, no? Amo na nag-apekto sa aton nga mga linya sa kuryente nga kung once makapandog na sensitive man na kaayong aton linya mo. Oo. Ang manog ya, ma'am? Oo, amo man manog. Last time may manog tungod dako sa dugay na to. Dugay na gito kaayo no nga nag-cause man sa aton substation nga nag-trouble man. So hindi pa gid kisa ma-avoid kiti ini mga wildlife bala. Why man sila kabalo ginasakaan nila kuryente or transformer or substation. Di wildlife mo pila na sila nagaulhot mga ano pa gini. Kisa inang lagba lang daw mga ano ganin ipanawag sa ila mga ginakaon ko ginaihaw ano ganin na bayawan ng bayahon ng mga amos sila hindi sa iban nga mga may mga amos sila so hindi ta gid sa tuod ma-avoid ang mga interference sa aton linya no so sa aton mga utod aton na lang ginakuan nga magpreparar lang gid kay ang tubig kung kisa ba nagadepende man sa kuryente so mas na lang kita nga daan and i-off ta lang ang aton nga mga main switch no para nga safe ang aton nga mga ang aton mga outlets ang aton mga appliances. Magani, no? Sige. Anyway, ma'am, upod ko na lang gid ini, no? Kay until now, ang one bill policy, so as is lang gid sa Seneco, subong. Yes sir, ginapaano to na subo ang one bill policy kasi palahiman na mo. Si Seneco has been very lenient for the past years no nga why na naton ginapatuman but it turned out nga kung tamaan man kita nga why kita nagatuman sang lahi sang one bill policy nagaka-burden man ang aton mga consumers kasi kung magdulublin ang bill hindi na nila masarangan magbayad ang kadamuon sang bill no nagatupong-tupong na bala kag isa pa ka mahal na gid subong sang rate sang kuryente no may ara ganito sa nagligad nga pag Halloween no nga ginpasuksok ang mga kabataan sang costume nga ang kaladlukan ti mga bills sa Seneco ginpasuksok sa ginpa takot sila ang kabataan no kaloy man sang kabataan but I think wala kay intindi nga aton mga maaton mga consumers nga aton rate sa kuryente wala niya si Seneco lang wala niya kay Seneco nga pagkadason nga amo nang gusto ta isukot ay kapilatan na gina-explain nga ang aton ginansya sa kada per kilowatt hour is 1 peso and 18 centavos lang no amo to gani kay ginaginhambal ko man nga ako nung hindi tabala madali-dali kayo ang mga linya takiti ang aton mga linya dapat i-rehabilitate na nagiki 1979 pa ni iyas ang Seneco kadamo-damo nagisan dapat naton i-rehab at sad to say ang aton nga ginapangayo nga capital expenditures sa ERC I think mga 12 years or 15 years na kita nga nagaayo nga tagaan kita sang amo na bala nga ibutang sa aton nga bill nga do mga pala pisitas lang na bala or GS no nga mga kita sa aton nga mga ERC nga i-approve parang aton nga total rehabilitation sa aton mga linya sa aton mga substation mapatuman ni Seneco but until now wala pa na-approve no halos tanan nga mga electric cooperatives wala na-approve kasi suffer kita nga hindi ta ma-rehabilitate dali nga aton mga linya kay aton rate nga ang aton ginansya insakto lang sa operation kag sa mga minor nga mga repair naton sa aton mga linya. So amo na ang aton rate sa kuryente
wala na iya si Seneco lang nagapagusto, but depende na sa formula nga ginahatag sa ERC sa aton kag ina siya nang part man ina tungod sa IPERA law. I think the problem is the IPERA law nga amo nang siling tabala nga ato nga layigin permahan agud nga may open competition, may free enterprise with the hope nga mangin nubo, no? Dili pa sa tindahan panubo-nubo presyo kay damo gabaligya, no? But sad to say kontrolado gid sa mga generator ang linya ang presyo sa kuryente to the extent na after sa IPERA law nangin pinakamahal kita sa bilog ng Asia, no? Kag I think to second kita sa bilog ng kalibutan sa kamahal sang rate of electricity. Galalain kita sang 15, but there are electric cooperatives and other distribution utilities nga ang ila balaya rate sang kuryente nila sa 20 pesos per kilowatt hour. Amo gani. Tiyan mo na, sa one bill policy, ay sa mo ka bill last month na billing kasang 30 October, may due date nga 9, so hindi mo na pagpalabuton by November 30, kaduwa mo nga bill before November 30, bayra mo na yung isa para may isa ka man Japon nga bilin, okay may gid na. 11 days ka nga ginahatag ang Seneco from the day pag-reading, may due date ka 9 days, may 2 days ka naman. Actually, pero syempre gawan bill policy kita, but Seneco, hindi man gid amo na kadasti, gid yun nga dali-dali pagka amo na mautod gid, no? Depende man na sa ruta sa imo nga kung diin ka nag-i-stay ginaruta taman na, no? So amo na nang gina-encourage naton ang one bill policy, and we are doing our best man nga mapa one bill policy. Kaya ako happy man ko na gani sa one bill policy bumbupons kay hindi na bala magdamo-damo ang imo bill. Kay kung kisa ako nagasalig ka, nagadubli. Tapos sa uli hindi ka nakabayad, ang problema ka na kutusdan ka sa Seneco, mangakig ka na. Oh. Di mo gid, no? Amo gid ang problema da. Kag kitaya sa aton mga power supplier, hindi man niya pwede kita nga mahambal ta nga dason lang ko, ma-promissory note lang ko, kay we have to pay it on time, or else may penalty kita nga pag madugang ang balayran naton si Seneco na ang matapasan sina, and we have the tendency na kung hindi kita makabayad, ma-total blackout kita kay utdan kita sa aton power supplier. Oo. That's why ginatinguhaan gini Seneco nga bisan delayed ang pangbayad sa aton mga consumers, ginatinguhaan ta gid na makabayad di kita sa aton generator on time gid. Okay. Sige, at least so damo kita na pa athag no subong nga gabi regards sa mga concerns sa Seneco kag sa mga consumers, no? MCOs naton sa Seneco. Ma'am, thank you sa nga time, Miss Malu. Thank you kayong gabi sa atong tagpalamati, and God bless kakalong kita tanan. Thank you so much. Okay, ang head sa co-promotions section sa Center Negros Electric Cooperative, Maria Luisa Mamalu Parruco. Sa pagdonsar sa siring udoti si NGCP, no? Magapregayon yung makabanan sang kwan sang sang schedule burnouts by Sunday, that's November 6, no? 2022. So and then after sina, no, sa di makabanan nag-upod na lang si Seneco, no, kay ti makwan sila, no, manglimpyo sang siring nasabi ti makabanan, no, nga mga area nila, tree cutting, no, ini mga kahoy o kung sa ngasang kahoy, no, nga naga sablay sa mga kuryente no, sa aton sa makabanan nga mga kuryente. November 6, 2022 sa NGCP, no, from 6 AM to 6 PM sa Burgos Feeder ina. Or I mean, is that corrected? No, I'm sorry. Reclamation feeders, no? Reclamation substations 1, 2, 3, 4, and 5. Meron man sa Gonzaga substation 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Amo na siya, no? Ka mga area pero mention to Miss Malud Labotos portion sa Villamonte gani, no? Iban from Burgos Feeder and the rest wala ya. So gina-tsempo mo lang ini kaginadungan mo lang ini makabanan, no, sang Seneco sa NGCP. Ito ko Seneco alon ti ano yan nga ko si NGCP mag schedule power traps, so okay lang yan, no? Pero kung si Seneco gani halos buyayaw tanan nga buyayaw magyan ni Seneco. No? So sa mga wala yan na ka-insende, no, kay hindi lang si Seneco, si NGCP pwede man maka-declare iya sang burnout. Amo ginapaklaro nato kay tito kakasalaan man ang Seneco, kay tito sila ang sala, no? Sa kwan sila ang sala, no, sa dito makabanan sa
bahin sa sari nga pagluntad sa burnouts. Schedule burnout ini ha. Gustohon ta kasi hindi matabo ini. Sige, no? So, at the same time, sabahin sang one way policy, no? Amo lang ng pasalamatan nato kasi sining kung hindi asa makautod, pwede ka pa makabayad sa imo nga bill. So pero bayaran ta gina nga. Sa punto bala nga gin konsumo na ton ina, gin natag sang Seneco sa imo, gin konsumo mo, bayaran mo. Amo na yung responsibilidad ta ang magbayad. Sa 7 minutos sa kaligad sa takna kalas 7 sa gabi sa aton sa ringa palatuntunan. Sabay sang zona libre. Sige, sunod naton sa Police Colonel Thomas Joseph Martir. No, ang aton nga BCPO director diri sa bahin sang syudad sa Bacolod kay gusto naton no nga isorihan ang ining natabo sini diri makabanan sa sining isa ka 53 anyos no ti isa ka negosyante no nagaluto sang ginakaon tabla no nga paborito tamana no pansit no ang biktima nga ginutang sa riding in tandem Jerry Gasindo 53 anyos residente sang Lizares Extension Barangay 40 Bacolod City ginutang ini siya sang tinikdan nga Miyerkules samtang nagasakay sa motorsiklo no kag gindunganan lang sang riding tandem kapag lapaw sa riding tandem sa iya kon pagdungan gintiro no igo apat gid ka igo sa ulo liko perte katanda nga riding in tandem ni perte katanda nga manog tiro ini no so ano naman ay ang implikasyon sini sa imahe sa sitwasyon sang syudad sa Bacolod no ang BCP Director naton we have Colonel Thomas Joseph Martir. Colonel sir may gabi live sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni. Mayong gabi sa listeners ng Bombo Radio. Yes sir, salamat gid Colonel no sa sining time sir. Bilang City Director na no ang latest directives naton diri sa Police Station 8 kay Police Major Jory Puerto angon sa kamatayon sir ni Jerry Gasindo. Oo sir, yes sir no since sa pagkatabo sa insidente no I immediately directed Major Puerto to conduct investigation on the matter no and of course hindi lang sina pati Station 6 and in fact since pakahapon and kagina we had been follow-upping the extraction of CCTVs along the routes na ginagyan. Kasi nakadamo na kami CCTV nakuha. Makita tang suspect, makita tang victim. But ang problema kay medyo dulom. Hindi pa siya ma-clear but maybe later ma-enhance na ni. Kag hopefully may makita iba nga CCTV. Okay, no so Bossing Ngonti, may progress ang investigation, sir. Yes sir, no. I think related ni siya sang last week ba lang insidente nga daw may gindakop man sa area sang Station 6 no na batiang kumana sa interview sang dakop ng suspect nga na-mention man ang ngalan sang victim ka. Oo. So hindi ni siling basi na kanimsake lang ini sir or kuno ano? Mo man bumupons kinatutukan man na namon tanan nga anggulo. I think medyo kan man nga anggulo daw drug related so wala ta man na ginatungkol nga amo gina siya but amo pa lang ginapadalman ta. Oo. Colonel, sa punto nga ti ari naman do naglinong na kita pila for how many months na pero nag-strike naman ang riding in tandem so kumbaga ti paglantaw to sa dito nalutsa naman ang aton nga makapulisan kay ti ginawa ta ni kakampanya mo no anong implikasyon sini sa aton nga ano abing epekto sini sa kampanya sang aton nga kapulisan terms sa peace and order, Colonel? Yes. Oo sir no pila man kabulan nga daw wala naman ta sang insidente kamo sina no na timing pagid nga daw pizza dos ang kalag-kalag todo sako man ang tanong kapulisan sa sementeryo and namutog ulan-ulan pa so natabo ni sa do mga lunchtime siguro no but na-trace naman namon kagina dito sa halin sa SB Village Bangla Tumaro until nakaabot sa to but gina-usoy pa namon Bombo Ponce mo puli basi makita tani so dito sa limpakadto sa downtown. Yes oo sa pagkabalo namon daw maging deliver sa kuno. Okay. So amo ginigali ang isa sa mga mayor ginatutukan ninyo sir no ang illegal drugs. Oh yes sir isa man na sir sa amon nga ginatutukan.
Okay. So, ti, anong mapaya, mensahe mo sa Mapumuloyo kay ti, basibla magtuga naman ini sa kakugmat, Colonel, kay ti, previous administration, na muli ti, do kakakibot lang tato nga may nagkakatumba, labisan diin mo. Ti, ang yes, sir. hadlock bala sa Mapumuloyo? Oh, yes, sir. No? Tanan ng mga insidente, ginatinguan naman na, tinguan gid namon nga ma-resolbar, no? Di man ta Superman gid nga do tanan masolbar ta. But most of the cases, na previous cases na filed na, in fact, may nadakop na gani, may nagwa ng warrant. No, sini naman, may na insidente naman ta. Rest assured sa pamilya na tinguan gid ni namon nga ma-resolbar ini nga kaso. Oo. Ang pulis na, sir, may chance nga naka-istorya sa family ni Jerry Gasendo. Yes, sir. Istorya sila, sir. But hindi pa gid sila sindo full-time gid kaya ara pa sila sa siguro sa Kasubo. But maybe after sa Lubong siguro may shed light naman na. Oo. May ara yasang kwanda balay mga instances nga although to pamilya niya waya kabalo kaginatago man niya guro sang sang sa biktima kung anong mga illegal niya na abing aktibidad, no? Yes, sir. Yes, sir. Amo na, wala sila kabalo, sir. Iban may kabalo manggani kami, but wala man namon ginadito. Hindi man pwede. So, amo ini, although nga ti, why sang kwandereya, kaya ti basi bala kung mapasibangda naman ang pulis na ton, Colonel, nga mong sa likod bala, no? Yes, sir. Hindi, sir. Kaya ang natutukan ng mga suspect do, may mga kwan na kami, may mga similarity na sa previous. Basi pa lang ma-ID tagid sa mapailan sa kaso. Da mostly kawan kwanti dakupon gid sang pulis, di ba, sir, nga buhi, no? Yes, sir. Dakpon na, sir. Anytime basi may ara na. Oo. Mo gani. Sir, idugang ko na ni Colonel, no? Parte sa ato no patrol cars di kado kadamo na gid. Kay may information kita nga dabaton nga si OP sa Tagsaka Station, do tanan ni sir may ara na, no? 1 to 10. Yes, sir. May ara ta, sir, sa issue from National Headquarters na yan, no, na Hilux, no, subong ang ato ng mga Mitsubishi Stradas na tagaan na tanan ng stations. And hindi lang stations, pati mobile patrol unit, ang aton Bacolod City Mobile Force Company, ara na. Oo. So, nagadulubli ng mga patrol cars naton. Siguro ni kada station, hindi magdubo, guro, sir, sa tatlo? Ang duwa lang, sir, siguro, kaya tatlo man, sir, ang iban daw, hindi nagidman. Daan-daan nagidman ang iban. Oo. Yan ang iban ginabutang ko na sa sa mga aton nga mga border control ara sila. Oo. So ang latest niya subong sa Benitez administration amo ning anom kabilog. Yes, sir. Anom na, sir, ang ginhatagin na ni Mayor Albis ang kasagsagan sa maskara, sir, dako gid na bulig sa aton nga maintenance of peace and order during the maskara. Sang nagligad to previous administration pila to 7? 7, sir, kami Mitsubishi Strada, sir. So all in all we have 13 na, sir, no? 13, sir, 13. Oo. So, ko 13 pulo per station naton, ang tatlo, sir, diin assign? Ang tatlo, sir, ang duwa ara sa Mobile Patrol Unit. Oo. Ang isa ara sa Bacolod City Mobile Force Company. Oo, okay, no? So, kay may informasyon mo na ba, tanong ni Katuod, sir, nga daw si COP, kuno sang station, no, ginimo niya nga service, yung bago nga Estrada pick-up? Ay, hindi man na pwede, sir. Hindi man na pwede madalas sa balay. Kung damo gatong gasolinahan yung lang guro pwede na pero galing iti makita sa in public do kalaway man, no? Ay, sir, hindi gid pwede, dapat kita visibility kid, sir, lalo na sa kagabihon na mo ginaamon nga gina-maintain. Oo, so expectaron naton. Anyway, damo ta sa lakyan na subong mobility naton kay in terms sa part man sa logistics ta damo na, Colonel, pero basi problema ta Japon sang gasolina sini or crudo? So far, sir, daw okay man, gina-maximize man namon ang amon resources, no, ginagamit ta ginatanan. In fact, sa pagdugang sa aton mga mobility, no, nagdako gid ang ginubo sa aton crime incidents. For this year nagdumbo gid kita. Kay last year do kadutay sang salakyan ta, subong do kadamo nagid ang salakyan, visible nagid ang aton police, nagdumbo ang aton crime incidents. So make sure tigid nga ti kadagwa sina, sir, naka-record ina kay ti paro na bla sa mga incident bala nga makitan sa isa kakalan-an makaon, no, basi bla kay balo ka ti interpretasyon na isang tawo ngano ginagamit mo, no, so ti tagaan ta man sa pulis nga makakaon. Yes, sir. Yes, sir, may inspect na, sir, sa ila every day, may officer of the data, may senior duty officer, may red teaming man kita. Tapos, dikit man na sila makalagaw todo, kaya limited man lang na aton, kasi tama-tama lang na sa isa nila ka pagdutihan.
Oh, mo gani. Kay maintainer ta pagwapuhon ta para nga pero mabla sa isa ka snapping nga pulis bala nga net bala lang tawon sir no. Hindi ta pagpabay-an na nga maglamugo ang mga pick-ups naton. Patrol cars. Yes sir, magina sila ng directive ko sa ila no, hindi pa bulaton nga magdako ang guba, kinagamay pa lang pa kayo na para mag-maintain ta gina kag mag-stay na longer ang aton sa lakyan, maybe 10 years okay na. Oh, sa mabag-o ti 5 years way pa man na maintenance. Anyway, pindi man na. Basta halungan lang bala Colonel. Yes sir, halungan ta gina sir kay hindi ta nakakita dogay naman siguro maabot. Sige. Okay. So with this, thank you gid Colonel sa nga time at least no. Naka-interview kita sa imo subong nga gabi. Salamat gid sir. Sir, mga gabi. Salamat man. Okay, Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang Director sa Bacolod City Police Office o konsag BCPO. Una naton to no ining kamatayon no ni Jerry Gasendo, 53 anyos no. So do nakibot lang gid kita gati droga gali ang mas labi nga ginatutukan. Amray pasan ligan nga adlaw mo ning ginapambal man sang Police Station number 8 Commander Police Major Joe Puerto no. So titinguan gid no nga masulbar ini kay ti sa pag-insende sang mga pumuluyo no nga ti basta riding in tandem pareho to sang kwan no sang nagligad nga administrasyon no way man siling sa nagano kita but ti musli gito no sa mga kaso basta ang sospetsado riding in tandem unsolved wala sang tsansa no nga masulbar ang kaso di ba amo da damo bisan isipon mo sa tudlo sa kamot mo sa tiil mo sobra pa da no ang unsolved cases basta riding in tandem ti pinsaron nyo pilaman ka mga elected public officials so the late punong barangay Nelson Ligaya sang barangay 16 Bacolod City ang suspect riding in tandem no si Anay Barangay 35 punong barangay Maui Wilar the late kapitan so riding in tandem man to unsolved man druga man sa likod no so pagid isa ka pulis to no nga taga Singkang riding in tandem man unsolved man to no those are some cases no kadudumduman naton nga basta gani riding in tandem no unsolved ti basi amo ni ginakulbaan tara man ni sa kaso ni kuano no ahay no ni Jerry Gasendo napatay no matapos kinutang ti 4 ka igo sa ulong buhi ka pa lingko ti grabe ka professional naglutang sa ni sa iya no grabe ka kuan ka praktisado ti gadalagan ng motor no ginalaga sila igo pa sa ulo 4 gid ti mo na bala no ti ang kabuhi ta subong dot sapsoy na lang why na sang value ang kabuhi sang tao basta ti droga no kung sudlon mo abi ang magsulod gid sa sirkulasyon sang droga why na da value ang kabuhi mo da no so muna gid siling ta isang bala ka lang bisan isa ka bala kung tapladong igo sa imo ti tapos kay tumbalay ka hindi ka nagay kabangon madala ka man to sa ospital pero ang chances mo nga mabuhi ka 50-50 hindi ka gid iya makabanan mabuhi kay mo na panigurado masiling ka 4 igo sulo mo no di mo na siling ko ang suspect no may kainit grabe ang kainit sang suspetsado sa biktima ti bisan amo man ni siya no drug suspect man sa punto bala naton nga ara mabla sa proper procedure no ang ginahimo ni sa tagsa-tagsa sa aton hindi sila nga patsyon ka lang da kung ano limuon si mo da no wisa gani sugataon ka lang da kag tiruhon thank you ka na lang no so in short ang due process sa ginatawag di may kasuguan man ta no may kasuguan man ta gati kung hindi nga supply na sa sang droga da involved sa nakpan sa kuling ligad sa kajab order sang syudad so ti tagaan ta due process ti base pa man lang no nga masulbar ini kada may ara naman ko no ti daw usual naman lang ni nabatian naton no sa may investigasyon sa aton mga kapulisan basta gani may seryes ang litutanganay may person of interest may suspect may ano pagida no amo na ni no ti scripted na ini nga mga statement sang aton sa nga mga kapulisan
Basta may mo nga sahi sa mga insidente. No? Ti ato manggani da ang lately nang the last did ba daw mo ning ginpatay to sa sa bahin sang tubang sang Negros Occidental High School. O ti ato unsolved man to. Ti ini I hope nga hindi ini unsolved or mangin unsolved, no, ang ini nga kaso makaluluoy man tagaan taman sang hustisya, no, ang kamatayon ni Jerry Gasendo kabisan makilala niya, no, mga friends niya, relatives, do hindi kaya gani kuno makapati, no, nga amo ini ang natabo sa iya or ibutang ang ginatutukan sa likod sa bisakson droga. Kaya mo na tambal talaga last Wednesday mo. So, kung hindi droga, kung bigay negosyo, sa negosyo niya or personal, no? But, ini nga mga motibo, no? Ginakuan ini, ginatutukan tanan sa mga kabrisan until nga, matumod gid, no? Kung ano ganyan sa likod. Kung mag-amo sina, nga, ang nadakpan to, no? Ang isa ka babae, no? Sa bypass operation, sang CDEO, sa barangay Takuling, nga nagasiling, amo ini kono ang ang ginakwaan niya sa nagadulong sa supply or dira sa kuno gakwa supply kasi bala may ka-namesake lang bala ka kunano pero ang punto bala ini ma-riding in tandem anong lisensya nila niya, no, anong ilang nga commitment sini sa susyudad, anong ilang nga commitment sini sa basaton mga kapulisan sa mga otoridad ta, no, nga may lisensya sila mamatay sini. Mga palamang ko tanong naton, halin pa sang una sa previous administration, no? Administrasyon ni former President Rodrigo Duterte, no? Kakon nga ang do mga manok lang kalibawa sa Batawo nga nagakatumba lang basta involved ka sa droga. Why gani ka balik ding mayor sang Iloilo City? Bisan wala na si former President Rodrigo Duterte sa pwesto pero former Mayor Jed Patrick Mabilog ay gikabalik sa Lilo. Kay bagod man sa kadlok, kay basi mag-untay man ang buol niya. 15 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. At agdahin pila ka mga panumdom, no? Balikan naton ang pila ka mga topiko, no? Kag balita pagkatapos gidamang sini. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol gani sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus intensity. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan
simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5, samtang ang France amo ang most recent champion. Agad, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos sa nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Sekta report nga tipon sang patrol kung sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Ano man sa ato sa rin nga pagpangalagad kay ipaklaro na tonto sa Valacartan City Corporated ang ining kuan bala, no? Pagpatindog sa mga pasero sa Maseres Bus, especially along sa south nga porsyon sa syudad niya sa Bacolod, meaning to say from Hinubaan, Kaduni, Sipalay, no? Kawayan, Kabangkalan, sa bahin niya sang Binalbagan, Himamaylan, Ninigaran, Pontevedra, San Enrique, Valladolid, Pulupandan, kag Bago. Padulong diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Tinga pamangkot, no? Pwede bala ina kag ginaalaw bala ina sa management, no? Sa Valacar Transit. So kay ti subong grabe man paringha, no? Kung isa gadi no madudan ta nga pati basi modos ini man sang konduktor ka sang driver sa Valacar, no? Kay ti matikita nilang seating capacity lang ang nagatilindog ti donid na sang ticket. Ti ko hindi na matikitan, no? Tipot silgon ti savings nila Di bla? Di maabot na dayon sa Valacar Transit, no? So kabay pa nga ma-address na ining problema kay ti daw pila man lang to kuno ka series no? Bus series bus or unit sang VTI, no? Ang nag-amo sa nga practice among South Gidya, no? Kay ti pwede man aguro, no? Sa muluyo naton ti just in case man makita kamo dai, no? Nga mo ning ginahimo sang driver ka sang conductor bisan nga seating capacity na, no? Sige pa Japon ang kuan, ano? Ang pasakay. Di ba? No? So i-report na dayon. Pwede gina i-report dayon sa bahin sang aton nga LTFRB, no? Kaya mo ni ang governing body, no? Sa di makabaran sa aton sa nga mga kauturan. Di ba? So sa mga kauturan naton, no, diri sa aton sa nga pagparagsek naton, no, ang aton sa nga patrol. 24 minuto o 26 minuto sa nakaligid sa takna alas 8 sa gabi. Di man sa aton nga pagparagsek siyempre siyempre sa part sang sektor sa negosyante bawti epektado kita because sa inflation, no, pila ng value sang dollar subong, no, ang value sang dollar, no, sa di mga kung convert nato into peso, ti nagahina, ti inflation ang tawag sina, no? So ti apektado gitas na, especially kita nga mga pigado naton sa ring nga mga kauturan.
27 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa kabiyaran na. Okay na si Bobo Cherry. Santian sak nato ni pala ka ma-report na tipon sang patrol. Bobo Cherry, sa report please kamin. Yes, Bombo Pons, ginabawal ang pagstanding sa mga pasahero sa Ceres Bus. Suno kay spokesperson Jade Marquez sa Valyacar Transit. So suno sa iya Bombo Pons, ginabawal inaya mga pagstanding bala sa mga pasahero sa tagsa-tagsa ka Ceres Bus nga nagamaneho diri sa banwa sang o na sa probinsya sang Negros Occidental. So mayara ini sila ya Bombo Pons ang memorandum bala nga bawal gid inaya nga magstanding kay syempre suno kaya Ma'am Jade nga mayara gani kuno ginabutang nga pulungkuan sa mga tagsa-tagsa ka mga Ceres Bus kay para pungkuan ti subong ya ginabawal na ginaya Bombo Pons ang mga gastanding ti suno man galing sa iya mayara man sa mga pasahero nga gapamilit na lang bala nga magstanding kay may ginadalian man nga kadtuan, especially subong may face-to-face classes nga daan ti may ara nga mga late na bala nga mga estudyante nga gadali man mag-abot sa ilang eskwelahan amo na nga ginapili na lang magstanding. Pero suno kay Ma'am Jade, kung may makitaan kaya nga gastanding o kung gapastanding bala mga drivers kag conductor. Sa intindihon Bombo Cherry gatindog. Oo. Yes, Bombo Pons, gatindog sa dapat magsakay ka na iya sa salakyan, pungko ka mo. Yes, tsakto gid Bombo Pons, ginbutang gani ang pulungkuan dira para pungkuan ti ang mga iban kuno nga konduktor kag driver na kung kisaga patindog na lang o kung patindog na lang sa tangga-dalagan ining Ceres Bus kay mayara sa mga pasahero nga gapamilit. Te amo inabang Bombo te suno sila magamusa kung gapamilit ang pasero bala na iya nga hindi iya ka sakay no importante nga ti gasunod sila iya sa mga rules. Yes, tsakto gid Bombo Pons kay syempre memorandum na mo te dapat sundon ginaiya kay syempre ang mabalik nira kung wala man nato ginapangayo ang mga aksidente kay syempre balikan man japon ang management kung matabuin na nga insidente. Pero te amo na ba mo susuno kay Ma'am kay Jade na kung mayara kita makit-an bala nga gatindog nga pasahero sa Ceres Bus, pwede gid kuhaan sang bus number ang Ceres kay para man ipadala sa management o kon sa ilang mga contact man da sa Ceres nga ireklamuhon kay syempre bawal inati tawgon ginadayon ang atensyon sa mga tagsa-tagsa ka konduktor kag driver kung nga ini sila gapasaka pa japon sa pasahero miski gutok na kag napuno na ang seating capacity sang isa ka Ceres Bus. Nami na ikwaon ang body number, kang plate number sang Ceres Bus, no? Report din sa management. Yes, tsakto gid Bombo Pons, amo gina dapat ang himuon sa mga pasahero o kon sa mga ginalabyan bala sa mga Ceres Bus nga mga concerned citizen, kaya especially ang iban nga mga Ceres Bus daan na overloaded na bala Bombo Pons, te ang iban kis makit-an galabay nga Ceres Bus gatakilid na lang gadalagan. Te amo na nga overloaded gid kon pasugtan. Oo, tsakto gid Bombo Pons, ma-overloaded gid ya kung pasugtan lang nga pasaka lang sang pasahero miski puno na ang seating capacity. So Bombo Pons, yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Jade Marquez, o spokesperson sang Valyacar Transit Incorporated. Actually, bahin sa standing, wala gina siya namin gina-allow no may memorandum kung sinangkin patigayon sa bilog na branches na never siyang gina-allow nga may standing na pasahero. So, may tulungkuan nga ginatigana, so muna siyang gamiton sa pagbiyahe. So ma'am, anong matabo ma'am sa mga drivers or mga conductor, mga gapastanding sa Ceres? Actually, kung may number tas ang bus, pwede na siya, kaya may ara na siya bila number, ang bus number, pwede nyo na siya ipadala. Muna siya tani, ang every time may reklamo, muna siya gamiton ang number sa tubang sang bus kida. Para nga mahapos namon nga ma-identify kung sino na siya nga driver. Once ma-identify, ma'am, ano ang pagahimuon sang kumpanya sa mga driver kag sa conductor, ma'am?
Actually, patawag na sila, no? May investigation kami nga ginapatigayon sa mga evening drivers and conductors namon. So, ginatagaan mo na sila namon sa ilang day sa sa pag-explain nila sa mga among sila nga insidente para patas pala, no, ang ason nga pagtamod sa silang problema. Lang mamahatag mo mga panugyan sa mga pasahero nga sila mismo makabalo nga bawal ang standing sa Ceres bus, ma'am. Kundi kung may mga amusin na ang insidente sa sulod ng bus na pwede na nila ikuwaon ang bus number kung may ara makita dira nga text pala para sa mga reklamo sa mga pasahero kay may nag-monitor man sina sa amon sa mga branches, no, sa mga opisina, so may ara na nga nagalansaw permit sa mga reklamo sa mga pasahero, no, para at least bulig man siya sa amon na may mga ma-identify na siya namon na problema sa linya kay considering wala nga ginahambalan tama na sila may mga pulong-pulong man ang ginapatigayon kada adlaw na gali kada gabi sa mga branches, no. Sa tingin hindi sa malikawan man sa bahin sa mga conductor na mag-allow sina sa mga bahin man sa pasahero, no, kay lukis balaga dali sila nga magpauli. Nakatabo na siyang kisa kung tipuloli na kung gabi kaya doon mo nang nabatian namon. So, kids abisan gutok na di nagusto gid sa kigan pa ng amon drivers sa conductors man, no, nga hindi na sila pagpapakaon. So, amo lang na siguro mag-itsindihan na lang kita kung puno na ang kuwan ang mga pulungkuan nung lahat na nakita kaya ang dispatching namon kung damo manggit ang pasero dali na lang siya so i-avoid na din na siya, no, magginaguso pag magtindog na sa bus samtang nagalakat kita mismo i-remind naman ang driver, no, kung may mga amo kami silang driver i-remind na sila nga hindi na siya pwede pag wala gina-allow kasi bulig man sa amo, no, mabalaan namon kung may mga ara sila ang mga drivers na nagapatigayon sa mga pagtindog sa mga pasahero sa samtang nagabiyahe. Okay. Mayo kay nabala naman sa South gidang laban daw pa sa Way. Po, labi na gid sa mga kung gabi kay syempre gadali tanan magpuli kag mahadlok gid maduluman sa dalanon bombopos. Reminders ini sa aton mga drivers, conductor sa Ceres bus nga bawal gid magpatindog sa samtang gabiyahe ining Ceres bus kag amo sa mga pasahero. Expectaron tag pasahero kay 100% ng face-to-face classes. Yes, bombopos amo pagid na nang so pro suno man kaya ka spokesperson Jade Marquez, wala man kuno sing pagbag-o ang kadamuon sang pasahero angot sa pagsugod sang full-blown face-to-face classes. Kay syempre sang August pa lang babapos na practice na yabaladaan amat-amat nga gakadto ang mga estudyante sa tagsa-tagsa ka eskwelahan kag subong siya babapos siya man nga ang high school kag elementary gidya ga focus sa full-blown face-to-face classes. Te ang kalabanan kuno yan nila nga mga pasahero is mga college students. Te subong ya mga college students ang iban ga boarding house man diriya sa syudad sa Bacolod te every weekend lang ini sila gapuli. Ang iba naman ya te didto na lang gatiner sa malapit man sa ilang nga lugar bombopons. Okay. So bombopons yari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Jade Marquez. Sa face-to-face na siya, no? Yes, bombopons sa face-to-face classes. Actually, so far, subong amo man gyapon, no, kay as of now blended pa man ang education system diri sa aton. So hindi man tanan nagadululungan, no. So may mga schedule man sa klase like sa sine kun subong face to face sila. So next week lain naman nga grupo ang mga face to face, no, kay kun sino subong ang face to face may ara man yang online. So next week naman lain naman nga grupo. So unlike before balang tinghobya ang buwilo sa pasahero na binagid sa mga estudyante, no, subong siya hindi pa siya muna kadamo gid pero nagaamat-amat naman dugang ang mga pasahero nga nagabiyahe subong. Pero subong ma'am sang November 2 nagsugod na ang full-blown face-to-face classes diri sa Negros, ma'am.
Diri so far sa mga high school guro ya kag mga elementary sa sa primary kag sa secondary level, pero ang sa college siya ti amo na silang laban ta nga nga mga pasahero nga naga-start sa buwa sa mga kasyudara sa mga sa buwa sa Bacolod, no. So I think ang sa college siya among Japon no blended baway pa siya nagsiling nga nag face to face na gid ang kabilugan nga klase, no. So ang sa elementary kat high school ara man lang na dira sa mga kabanwahanan nila kung diin sila na bilong, unlike sa college sila nga nag-ari laban nag-eskwela sa mga dalago nga mga universities sa state colleges sa syudad ng Bacolod. Kaglaban nga mga college students ya ma'am ga boarding house gid diri sa syudad sang Bacolod. Before like sa mga La Carlota kag Maaw na area kay nang lapit malang Victoria pala uli gina sila, no. So dako inada ang volume sang atong pasahero before sang COVID. Pero subong nag-amat-amat naman siya balik, pero hindi pa siya amuna pa sila nga dagsa gid bala ang pasahero. Pero boss, makitaan gidya nato niya every weekend bala gadagsa gidya ang mga pasahero, especially mga estudyante bala nga ga eskwela diri sa syudad sang Bacolod kaga istar sa gwa sang syudad sang Bacolod ga pauli gidya every weekend sa ilang mga panimalay syempre para man makapahuway sila sa tagsa-tagsa nila ka panimalay kag makakuha man sang ilang mga kinanglanon. Samtang boss, ginaingganyo man sa Vallecar Transit Incorporated ang mga pasahero nga magsuksok sa gihapon sang face mask magsakay sang Ceres bus. So subong boss ginahibalo naman naton nga ang pagsuksok sang face mask optional naman mapa indoor man o kon mapa outdoor, pero ginaingganyo sa gihapon sang management sang Vallecar Transit nga magsuksok sang face mask especially kung magsakay sa mga aircon na buses kay syempre close ginasaya kag syempre galibot-libot lang dira ang hangin balabang popos kung may may magpangatsyib o kung may mag-ubo mas better. Okay lang kung open ang bintana. Yes, bombopons, pero kung aircon niya wala gidguan ang hangin, amo na nga malibot-libot lang dira ang hangin, amo na nga ginaingganyo gid nila nga magsuksok sa gihapon sang face mask para man mapalayo sa mga man nga masakit especially sa COVID-19 virus. So bombopons, yari balaliwat pamatian naton si Jade Marquez. So ma'am, subong kay pwede na na optional na ma'am ang face mask sa indoor. So dira sa bahin sang Ceres ma'am, ano ang mahambal mo dira ma'am sa pasugtan na ang paghalog sang pagsuksok sang face mask? Actually kung ang ginaalaw malang siya sa mga open spaces, pero kung magsakay ka sa aircon unit namon sirado na da siya, no. So limited lang daan bala sang space. So may isa lang ang mga ting wala sang face mask nga ginagamit ang mga pasahero. May possibility nga makalaton da no. So amon kung may ara sa gyapon ang policy sa face mask kami magasunod. Considering siya no gabiyahe at lain-lain ng mga tao ang nagasaka, so it's better I think nga mag-comply kita sa sa safety protocols na ginapatigayon sa sa Department of Health. Gina-encourage ni Japon ang mga pasahero nga mag-wear sang face mask, ma'am. Yes, so okay, considering nga hindi mo pala kilala ang tupad mo kung di naghalin, so much better nga na lang kita, magpati na lang kita kung what is necessary para sa atin mo kayuhan. Okay. So babapos na magpa-indoor man o kung outdoor mas better gidya nga magsuksok kita sa face mask para man sa aton nga safety kag syempre mapalayo man kita sa masakit nga galibot sa palibot naton. Samtang babapos sa piyak naman nga bahin, inflation rate diri sa pungsod sa Pilipinas nagsaka na naman babapos ang 7.7% sa sini nga bulan sang Oktubre. So sang Setyembre nga bulan babapos ang
inflation na rate 6.9% pa lang ini, pero subong nagdalaga na gid siya ako nagsaka ini isang 7.7%. Te maapektuhan na naman ni ang mga bilis ang aton nga pangamamalaklon, especially sa mga basic needs naton o kon mga kinanglanon naton sa pang-adlaw-adlaw. Te ang mga yara sa low class, te mabudlaya naman ini bombopon sa mga pangita sang o kon mga pangita bala sang ilang nga mga income nga matsaktuhan o kung mapaigo sa mga adlaw-adlaw nga pangilanlanon, especially sa pagkaon at transportation kag kung ano pa da ang mga basic needs nila sa pang-adlaw-adlaw bombopons. So, bombopons, yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Frank Carbon, presidente sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. First of all, ang inflation rate, ang basket sang inflation na nagatulod sa mga presyo pasaka, more of iyan ni siya sa fuel kag pagkaon. In short, ang mapiktuhan is kung pagkaon atong mga working class, the bottom 50% gas working class, nga gas will do lang bla, especially labit na gid minimum. Kon ang wala obra, the fuel is upod na da ang imo transportation, kag ang imo kuryente, kag ang imo tubig. So in short, all the basic essentials sa piktuhan, no? Food, transportation, imo electric, kuryente, kag tubig. So, ang dako mismo nga epekto is ang bottom 50% nga naga-minimum wage or ining nagalo negosyo ginagmay bla or ibang tawag na daw remedyo general amo na ang kaladlukan da. So, in short, ang result sini is food inflation saka sa presyo. Ang knock-on effect sini is hunger. Kung may hunger, ang dishonest na crime, kag maapektuhan ang physical kag mental health ng kabataan, muna ang kaladukan kay inaya, long term ang nepekya. Kung ang kabataan, mag-ikig-ikig kay iniya na brain, wala ma-develop mayo. Dangerous. Amo na siyang epekto, no, nga long term. Now, for business in short, makunol naman ang amon pag padugang sa empleyado. Oo. Nga aman, kay ang bottom 50%, 90% sang ila nga ginakita, makadto lang sa pagkaon, kag transportation mo, pakadto sa obra mo. In short, kung iba negosyo ka, waay ka sa transportation, tricycad, pagkaon, no? Sa merkado, grocery store, waay na kwarta ang mga tao para sa imo sapatos, lipsticks ni cherry, eyebrow, bayo, wala na day. Yes, oo. Kag magmasakit ka. So, balik muna ang epekto ya. Oo. So, in short, kami, makunol naman ang pag-expand namon. Hinahinay naman kami kay ang kwarta na magalibot, magadutay, kay makonsentrate lang siya sa basic essentials, pagkaon lang, transportation, kagimo kuryente, kabudlay, kag tubig. Muna sa epekto, paycheck to paycheck lang na. Ibang gani, why paycheck? Kaya hindi employed, kung igalo karinderya, galibot, isda, gatricycle, trisikat, no? Amo na sila. Amo na ang kwanta. Tag-ingi, hindi lang epekto ni sang COVID, kag Ukraine, dala na ni ang sinabad ni Odette nga bagyo, nagsulod sa agaton, nagsulod pagid si Paing. At lugi ka bagyo nga ginguba yung atong agriculture. Ugangan pagid, ginguba yung agriculture, ang aton nga dalan tay ginguba pagid. In short, nagbudlay na gid magdala sang produkto mo sa merkado. Yes. No? So, amo na. So, patong crisis after crisis. So, dapat ang imo luhod sa simbahan magalawig-lawig dutay siya. Oo, sir. So, sir, ano na lang, sir, ang ma-advise mo man, sir, sa mga pumuluyo manaton nga yara sa low class bala, sir? Go for the basic lang, anay. Meaning, kung ang imo kita, butang lang, anay, sa pagkaon, amugin lang ng masarangan mo, kag of course, ang ang imo pang plate pakadto sa obra kaya hindi ka man pwedeng hindi ka mag-plate obra muna siya. So
So basic, wala nanay si tatay, wala lang nanay serbisa, wala lang nanay sigarilyo. Si nanay, wala lang lipstick, eyebrow, kag bago bayo, bago nga high heel, no? Meaning, medyo hindi ni taniman namin, pero daw gatawag ni austerity, less spending anay, which is not good for the economy. When people don't spend, the economy don't grow. So in short, sino ang mas-spend? Gobyerno. In short, ang gobyerno masubsidize naman sa aton, either direct subsidy, hatag yablay ng parehas na blasang ganina, 4-piece. Yes, 4-piece. Direct subsidy or direct nga subsidy sa mga driver through gasoline nga coupon. Oo. Or fertilizer o seed sa mga farmers, mga muna direct subsidy. Okay, sir. Para mabuhi man. So, well, it's good day sa gobyerno, kay iya-tax maganubo, kay income sa mga tao, kay revenue sa negosyo gamay, sudutan man tax siya, pero dako ang gasto yan, no? So in short, magadugang siya utang naman, luwas. Ang sitwasyon sa gobyerno, taga-deficit siya, ang mga pamilya, ga-deficit man, laban ang gasto, sang sa income. So dapat, kontrolahon na ng income. So nga naton, di bottom 50% nga low income or salaried lang sila. Yes. Which they live paycheck to paycheck. Pagkasweldo, kumpra, tapos naman hulat naman sweldo, to paycheck to paycheck. Yes. Kung may guys ko ilang kabataan sa college, utangan lang nanay, kag installmentan. So, siyang matapos. Yun, utangon. Ihang enrollment sa private schools, dako gid ang buhi. Yes, so Ato na lang sa public school, ato na sila sa Carlos Hilado, no? Yes, sir. Ato sila sa SIPSO, sa Kabangkalan, din pa na, no UNESCO, na lang, TUP, para sa public school tanan. Amuman ang elementary kag high school. It reported this again. Bobo Cherry? Mas nagsaka ining inflation rate diri sa pungsod, expected naman ni Bombos nga magsalaka na naman ning mga presyo sa pagkaon, sa mga elektrisidad, tubig. Nagasalaka na? Yes, Bombos, expectar ta pagin naton nga magtaas pagid. Kaluluoy gid kita sini Bombos. Ang sweldo ka tawo, ang sweldo ka mamugon, daw ay manigataas? Yes, Bombos, sa tsakto gid ang mga sweldo o na mga income sa mamumugon amo Japon pero ang mga balaklon amoya ang gataas imbes nga ang mga sweldo kuntani Bombopons. Especially Bombopons palabuton nga Disyembre pigado gid ni Bombopons ang pagselebrar sa mga holidays naton nga palabuton sa dason nga bulan sa Disyembre Bombopons. Okay. Sige. Bombo po sa report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa report nga natipon sa patrol. Bombo Cherry Santillan. Naman sa ato sa nagapagpalagan sa palatuntunan Zona Libre. Nagahina ang piso kontra sa dolyar. No, so nagataas or may pagdubo man tuod sa presyo sang mga produktong petrolyo. Pero sinintimos. Magsaka gani, pisos. Sobra sa piso. Ano na ang kwanda, no? Ang diferensya, no? Sabay sa ato sa ring mga kauturan. So, bisan na taon magani, no? Subong, no? Sakto na parugyan ni Sir Frank Carbon nga dapat, no? Kung ano to importante, amo lagi ito anay, no? Ang ato sa unahon. So, mas importante man diri ang proper budgeting. Dapat ma-budget kita, siyempre gapangabuhi kita. Nagatrabaho kita, no? So, may sweldo kita, no? Galing kay tiko gisa, ang sweldo naton, way pa ka abot ginautangan ta na. No? Ginaprinda tapang aton ataam. Di kada sweldo, buhin, no? So, kaysa gani, way na sa may mabilin sa imo, no? Tingimuon mo, ngutang ka naman, no? Rolling ka naman. Para pamayad mo naman sa naging utangan mo nga una. Namo na sa matabo da. So, enjoy kita nagligad kay di ba nga itong effectivity sang kwan? Sa sweldo, do July I think, no? July. Nag-increase. Sa sweldo ang mamugon ti pila to ka pesos, 15 pesos mo perting kinalipay ta to. No?
nga may ara nagtasweldo nga 450 pesos a day. 350 mga dira no? So 350 pesos a day ang sweldo naton. Kalipay kita sos bombahon kita sang sang presyo sang produktong petrolyo, no? Luya dayon ta, no? Mga presyo sa mabalaklon sa merkado. Oy, by the way, no? Aryo, share ko lang sa inyo, no? Sang una, sa nagabakal ba kita sa Birogko sang Alugbati sa Libertad Public Market, makabakal ka pa sa una, ito tag 20 pesos. No, subong abi yung pilang bugkos, 40 at 35 na. Gamay-gamay malang na. No? Ang 35 pesos, ang balatong nga sa una bugkos 30, subong 40 na. Siling ko grabe ang pagsaka, no? So nga, ano daw ay masang ano ginabasihan na pagsaka sa presyo sang kwanaw, sang mga utan, no? So, ang low supply and demand, ti daw grabe man ang supply ta, do damo man supply ta, tirasunan kam lang nga, ti nga manang nga nagmahal na niyaw. Nya to, nagmahal ni kay way subong harvest, no? Kag ginakulang na subong, wala na sang Alugbati, daw laka ng balatong, no? That's why nagmalahal. Ang okra subong, mabakal ka, abit wala, tag 25. Tag 200 tag 250 pesos, 250 pesos, 2 pesos and 50 centavos ang isa, no? Do ka ginago na, no? No, okra ganito mo na, that's why ako halin sa una ga-program ko sa inyo, no? Backyard gardening ka mo da, kung may bakante na mo nga duta da, or hindi magiging gani kayang lanon ang bakante nga duta, pisan ka lang niya, ini masako sang semento ni blang gamit mo, ang mga bisat gagmay lang sako or bakal kada plastic pot, or plastic na blang itom, no? Pisan ka lang sana, i-mix mo lang ang compost ka ang duta sila, or ang soil, no? Makatanom ka da iya talong, makatanom ka da iya katumbal, okra, kamatis, no? Kung may mabakante naman kamo, pisan ano itibsok nyo na, no? Sa inyo sa mabakante, kay tinga subong. Bakal ka sang bugko sang kamuti na blang nga daon sang kamuti. Sa una pinawag niya katsila kuno nga kamuti, no? Bakal kas na sa merkado, kuay ka sang 15 pesos, 20 pesos yak bakal. Ti naya manggalay ka lang da, manguha ka lang di ako kinanglanon mo. Isampaw mo sa tinula mong isda, sus katomtahom na, abi nyo. No? Kananam, kagkahamot pa sang sabor, no? Sina, ang tangkong mabala nga, ginalakot taman naton, upod taman sa mga laswa naton, sa mga tinulang isda, sa siligang nga baboy, no? Hapos man na pabuhion. Isa na buhay mo lang nagani, pagtunton na sang gamot, sa kwan. Sang ugat ya, pagtunton sa ugat sa duta, ay buhi ang tangkong mo. Amo man ang balonggay, sos, baklon mong balonggay, ang bugkos o 3 kapaklang, 10 kapisos. Ikita mo na, no? Ang korpagin, ang saluyot or tugabang, no? Kadutay-dutay man sang sang 10 kapisos. Na, subong ko magsalig ka lang, sang una, okay lang, kadto ka sindahan, pangumpra ka isa mo kagatos, damo-damo ng utan, madala mo puli. Subong dala ka isa kagatos, pangumpra ka to kung mabugatan ka sang dala mo ka hindi gid. Amo na ang diferensya iya makabran. So subong hindi lang siling, no? Nga magsalig kita iya sa kwan, no? Sa batindahan, maninguha kita iya nga aton. Kag dapat mangin mapisan kita. Hindi lang kita siling nga magsalig na magpabuyan-buyan, no? So kunano, kay ti mabuslot gid ang bulsata. Di ba? So mo na, importante ti kung magtinamad kaya subong, hindi ka gid mabuhi. So dapat mangin mapisan man kita, no? Kag kabalo tabla manilag, no? Sa ato pagkabalo kita sa diskarte sang pagpangabuhi. Okay lang kung nagbugtaw kaya sa pilak, okay nang bugtaw kaya sa manggad kaya ti wala problema, no? Hunos ka lang hunos sa bulsa mo or withdraw ka lang withdraw sa bangko mo, okay na. Hindi mga kauturan ginato, no? Ito may playo, ti abtan sa mga magbinasakit, why isang kwarta, no? Amo ni ka kwan subong kapigado sang aton sa nga sitwasyon,
diri sa pagpangabuhi nato, especially subong ati paghina sang piso apektado gyud kita tanan. Kag ang pagbahal sa presyo sa babakunti. Ang mga notsebe na naton nga mapreparasyon sa December. No? Tamba sa DTI ito, magasaka na. Nya bakal nak mo temprano, ti sino man yang nagkuan sa ko perindahan temprano. Anhon mo na, nagapagutok-gutok, les balay mo to nga kagamay mo lang sa balay ta, sagad na kapabutang sa mga ti balik kita sa lokal no? Ti kun pwede malanda sa mga saguna di salad-salad kita, di cake dito kunano kita. Luto taputo kamagkaon namit pa nibla tapos salad ka muna sang vegetable salad may may carrots ka, may ara ka sang pipino, may ara ka repulyo kag mayonnaise dati kampiyon naman ano pang ginapangita mo na yaman dibla happy naman, importante happy kita no kag mayo lawas ta. Sagad ta kamar sa mga salad-salad, mga macaroni salad, fruit salad, sa kung ano pagida nga mga salad nga ti pertis ka mahal, no? Nagapangyamid ka. Hindi ka na magbalik ihom mangyamid ka sa buong Desembre sa kamahal sang presyo sa mga balaklon. 57 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi at kita pila ka maparamdom. Balik kay kita, unwind ka sa ato sa ring pagpalag o wind up kita no sa ato sa ring palatuntunan pagkatapos kila magsinis. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World
kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyar. Sa maragtas ang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA. Sa pag-angkon sa good health, ang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon ang vitamin D. Nagabuli kini sa pag-absorb sa Santos Rosario. Ini si Bumbong si Espino nagapasalamat sa pagpamati para sa pambansang radyo. Muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita Bombo Radio Bacolod. Number 1. Radio Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sang duta.
Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kaginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makalagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sa nga anuman. Hindi abot. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nganan, kag ginadayaw man ang bunga. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga Jesus. Maria, sang Dios. Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag matay. Amen. Maghimaya na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayo kalabi sa mababayi nga tanan, ginadayo ng bunga sang imo Iloy sang Diyos. Ampo mo kami nga kamatay. ginadayo kay nga bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos. Igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidyattong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know
know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS. Who needs a helping hand? We are here to find the way to freedom and peace and justice for all to make this world a better place. We are the